Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang the number one and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Mayo 4, tuig 2023. Sa gihapon, inimo lang nimo ang kurban, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita headlines, Iloilo City Councilor Doron gintawag nga pasaway kag butigon ang National Grid Corporation of the Philippines. Nagpasar sang resolusyon para imbestigaran ang NGCP. Iloilo City Police Office dublihon ang effort agud mapasigurado ang seguridad kasunod sang plano nga pagkinot sang kuryente sa syudad sa Iloilo. Sa dugang pangabalita, tagiya sang punerarya nagpabombo matapos nadala sa anti-illegal gambling operation ang ilalamesa kag pulungkuan. Panawagan sang pobreng tagiya sang punerarya, ibalik lang ya ang lamisa kay tigin parkilahan malang tuyanamon mo sa pagserbisyo sa namatyan. Ang Iloilo City Police Office mayara man sang sabat na tuhoy sa sining pagpabombo. Si Mayor Jerry Treñas ginamanduan man ang nagkalain-lain siniyang department sang city government agud iyang magatuon ilang taon ining feasibility study nga mag-acquire kita or kung magamit kita sang ginatawag siniya karon nga solar lights. Muni madalagkuhan ang mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon. Dili ginamang sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa aton sining mga kabombo, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries para sa nagahilapit na gidlamang nga Grand Draw sa Buena Mano Salvo Year 17 na promo. 1 milyon ka pesos ang nagahulat sa aton sining Grand Draw sa Mayo 13. Nagahilapit na gilamang ang Mayo 13 sa aton sining mga kabombo, gani waswas na kamudira sa paghimo sa inyo sining mga entries sa panggabugusan. 8.5 million pesos total prizes nationwide ang Buena Mano para sa inyo sa Buena Mano Salvo Part 17 promo sang Star FM kag Bombo Radio. Magdaog sang libo-libo nga papremyo adlaw-adlaw halin Lunes tubto Biyernes kag bantayan man kada Sabado sa aton siniya nga barangayan sa din magaprigan kita sang draw sa mismo barangay nga aton napilian. Tama kahapos sa magpasakop baka lamang sa mga sponsor products kag tipunon ang proof of purchase. Isulod ini sa puri nga sobre ang required nga proof of purchase kag sagwa sang sobre sulat ang pangalan, address, signature, contact number, name of proof of purchase, week number. Sa week number sa aton sining mga kabombo, pili lang kamo from numbers 1 to 7. Sa aton sining mga kabombo, pili lang kamo sa numero 1 tubtob 7. Mahamba kami mo mutsamti kay do di buinas kuya sa numero nga 5, numero nga 7 o kung numero nga 1. At yan mo nang ibutang mo dira nga week number Hindi ka gid magbutang sang week number 8 No? Kay ma-disqualified ikaw. Hindi man ikaw magbutang sang late entries. No gid ina. Sa aton sini nga mga kabombo, pili ka lang from week number 1 or number 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kutob gid lamang kita sa 7 Sa aton sinimatag palamati ang promo title ibutang man sa sobre. Anong promo title? Buena Mano Salvo Part 17 promo. I-care of it sa Bombo Radyo Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ihulog ang inyo sini nga mga entry sa malapit nga designated drop-box centers sa inyo lugar o kon mismo sa istasyon sang Bombo Radio Indigani sa Star FM. May mga drop-box centers kita, may mga drop-boxes kita sa nagkalilain sini nga bahin sang probinsya sa Iloilo sa mga kabanuhanan. Kag may drop-box centers man kita diri sa syudad. Drop-box centers naton sa syudad na hamtang ina sa tanan sini iyang branches sang R. Florete Pawn Shop, mga kabombo. Gani ano pang ginahulat mo kung hindi ikaw makahingagaw sa deadline sa Webes abi kay tipunon ang mga proof of purchase or ang inyo sinima entries sa mga kabanuhanan sa Webes. Hingagaw kamo iya sa Sabado tubtob las 12 sa Udto.
Sa mga kabarangayan naman naton, no? May pagpatigayonon pag kita nga barangayan, bantayan lang kay Lawagon tama na kung saan kita nga barangay. Ang entries sa deadline sa entries nato niya sa mga kabarangayan launa sa hapon. Kung diri kaya sa istasyon, for example, naglibot na bin patrol taway ikaw makahingagaw. Hulog sa imo sinima entries sa diri iya sa mga drop boxes sa mga kabanwanan sa probinsya sa Iloilo. Hindi magkabalaka kaysa nasiling ko na tubtob las 12 sa udto pa Sabadong adlaw ang deadline sa pagbato naton sa inyo sining mga entries. Sa aton sinima kabombo, ano ang mga premyo nga nagahulat sa imo, no? Sa inyo sa mga taga palasakop sa Grand Draw may guaranteed prices kita per area. Now, Luzon, Visayas, Mindanao, 15,000 pesos na 10,000 kag 5,000 pesos. Why di ra nagauntat ang aton siniyang papremyo sa Grand Draw, no? Aton siniyang kasya siyahan kay may regional winners pagid kita nga magagikan sa NCR, Luzon, Visayas kag Mindanao, tag 50,000 pesos man ang batunon sini nila. Kag may 5 pagid ka winner, no? Sa aton sinima kabombo regional winner nga magabaton sang tag 1,200,000 100,000 pesos. Additional prices ini halin sa Silver Swan batunon sang kung sino man ang maswerte nga magabutan sa bahin sang NCR or National Capital Region, North Luzon, South Luzon, Visayas kag Mindanao. Kag sa Grand Draw, ang grand prize nato nagahulat 1,000,000 ka pesos. 1,000,000 ka pesos. Ti ikaw na bala ang masunod sini iya nga miyembro sang Bombo Radio Philippines sa Billionaires Club. Kung target mo amo sina, syempre damuon mo ang imo sini nga entries nga ihulog kay kung damo entries mo, dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Was-was lang sa paghimo sini nga sang imo sinadra entry sa kay wala iya sang imposible kung pisanan mo lang. Papisan-pisan malang nimo. Padamo-damo entries nga ginahulog. Kung pisan ka, kung damo entries mo ginahulog, dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Ang detalye sa mga nagapauna mga mainit nga balita bantayan sa paday nga pagpalayag sa Bombo Anay sa udto pagkatapos sang Bombo Network News. Kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 types ng Magandang B tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Mayo 3, 2023 at mga kabombat ka Star Nation, ngayon po ay pinagdiriwang ang araw ng malayang pamahayag sa buong mundo. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, 4 na senior officials ng PNP na manoy dawit sa illegal drugs trade, inirekomenda ng 5-man advisory group na sibakin na sa serbisyo. Ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas binigyang diin ang papel ng media sa komunidad bilang kasapi ng Fourth Estate. Kultura ng impunity dapat na masawata. Hirit naman ni ex-Quezon City Mayor Herbert Bautista na pagbasura sa Quezon Graph laban ho sa kanya hindi kinatigan ng Sandigan Bayan. At sa ating international news, United Kingdom Prime Minister sabik nang makita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa sports, balita naman, Philadelphia 76ers center Joel Embiid nakuha ang Most Valuable Player Award ngayong season. Mga kabombo ka Star Nation, maligayang araw ng malayang pamamahayag sa lahat at live nationwide via satellite. Dumakuho tayo sa detalye ng ating mga balita. Simula kaninang umaga, mga kabombo ka Star Nation, pumalo ho ang pinakamataas na temperatura sa Metro Manila ng hanggang sa 34 degrees Celsius. Batay ho ito sa record o datos ng Bombo Weather Center.
Ngunit ang heat index ay mas mataas pa rito kaya't patuloy na pinapaalalahanan ng lahat na mag-ingat sa nananatiling mataas na temperatura. Sa ating mga balita, inirekomenda ng binuong 5-man advisory group ng pamalaan na sibakin na sa pwesto ang 4 na ranking police official ng Philippine National Police o ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Ayon kay dating PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na siya ring tumatayo bilang chairperson ng naturang 5-man committee, ito ay matapos na nakitaan ng 2 general at 2 colonel ng pagkakasangkot sa operasyon ng illegal na droga o illegal drugs trade. Ang 4 na ito ay kabilang sa 36 na mga senior police officials na una nang sinabi na posibleng may kinalaman sa kalakaran ng illegal na droga. Anya, bukod dito ay inirekomenda na rin ng komite ang pagsasamba ng mga administrative charges laban ho sa 4 na opisyal na hindi pa rin pinapangalanan. Samantala, kaugnay nito, sinabi naman ni General Azurin na ipinauubayan niya sa National Police Commission ang desisyon sa pagsasapubliko sa pagkakakilanlan ng naturang mga tiwaling opisyal. Umalala, Enero 4 ng taong kasalukuyan, umapela si Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. sa lahat ng mga colonel at mga general ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas bilang bahagi ng layunin ng pamalaan na linisin ang buong hanay ng kapulisan mula sa katiwalian, partikular na sa pagkakasangkot ng ilan sa mga narcotics syndicate. Karagdagan sa ating mga balita, mga kabombo ka Star Nation, Pangulong Marcos ikinukonsidera ang cutting-edge micronuclear fuel technology bilang tugon sa power crisis dito ho sa ating bansa. Ang US-Philippine Society tiniyak naman ang pinalakas na kooperasyon sa ekonomiya ho ng ating bansa. Yan at iba pang mga balita tinutukan ni Bombuana Lee Soberano. Ikinukonsidera ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mag-invest sa cutting-edge micro-nuclear fuel technology bilang bahagi ng hakbang ng gobyerno na tugunan at masolusyonan ang power crisis sa bansa. Ito'y matapos makipagpulong ang Chief Executive sa mga matataas na opisyal ng Ultra Safe Nuclear Corporation, isang US-based firm, global leader and vertical integrator ng nuclear technologies and services. Sa pulong sa Washington, sinabi ni Francesco Veneri, Chief Executive Officer ng Ultra Safe Nuclear Corporation, na kanilang kinukonsidera ang magtayo ng facilities sa Southeast Asia, partikular sa Pilipinas, na magdadala ng clean and reliable nuclear energy sa Pilipinas. Ayon kay Veneri, nais nilang makatulong sa problema ng blackouts sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang Micro-Modular Reactor Energy System ay isang 4th generation nuclear energy system na nagde-deliver ng safe, clean, and cost-effective electricity sa mga users. Ang pagtiyak ng sapat na supply ng enerhiya kasabay ng pagsusulong at paggamit ng renewable energy sources ay mga pangunahing prioridad ng Administrasyong Marcos sa isang agresibong hangarin na magkaroon ng sapat at malinis na supply ng enerhiya sa hinaharap. Sa kabilang dako, tiniyak ng Philippine-US communities naman ang kanilang suporta, pinalakas na kooperasyon at partnership para sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos na malaki ang epekto sa pagpapalawak at pagpapalalim sa relasyon ng Pilipinas at Amerika na siyang hakbang para makamit ang mga pagbabago. Sinabi ng Pangulo, kapaki-pakinabang ang naging pag-uusap kaugnay sa pag-amyenda sa Mutual Defense Treaty. Ipinunto din ng Chief Executive na mahalaga din ang role ng private sector sa economic development. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Not represent 200,000, you do not 200,000 employees. You represent 200,000 families, and you represent 200,000 communities in the Philippines. We are also happy that they have found these opportunities, and we can only thank you all for what you recognize, what we always knew was the intrinsic value of the Filipino worker, but for you to recognize that now and to bring them to recognize it so much that you bring them into your operations, into what you do. We, as I said, regard the OFW community in a much different way now. It is no longer the ones that couldn't find a job, so they had to go abroad.
It's no longer the case. That we are an active member of the global economy and we are participating and contributing to the global economy as many other countries do. And Tiniyak naman ng Amerika na sila ay makikipagtulungan sa mga komunidad kung saan itinatag itong mga 4 na bagong EDCA sites. Sa isang statement na inalabas ng White House, layo nito para makita at ma-realize ng mga local communities ng bansa ang positibong imahe na maidudulot sa mga development, humanitarian assistance and disaster relief. Sinabi ng Amerika na kanilang palawigin ang kanilang pagtatrabaho sa mga nasabing mga komunidad para suportahan ang kalusugan, economic growth at disaster preparedness. Magugunita na naging kontrobersyal ang pagtatayo ng 4 na bagong EDCA sites sa Pilipinas. Mula Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 9 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian, ibinunyag ng Department of Justice na ibinasura nito ang halos kalahating nitong lahat ng reklamong smuggling na inihain ng Bureau of Customs at Department of Agriculture mula sa 2016 hanggang nitong Pebrero ng taong kasalukuyan, 2023. Sinabi ni State Counsel III o State Counsel 3 Florina Agtarap sa pagdinig ng Senado ng pinakahuling datos mula sa National Prosecution Service ay nagpakita na sa 159 o 159 na kaso ng kanilang natanggap, 76 o 76 o katumbas po ito ng 48% ay ibinasura ng Department of Justice. Hindi may bigay ni Agtarap ang mga partikular na dahilan kung bakit ibinasura ang mga kaso, ngunit matapos nagisahin siya ni Senator Francis Tolentino, ang chair ng Senate Justice Panel, napaamin nito na posibleng ang mga dismissal ay dahil sa nawawala o kulang na mga submissions. Ayon pa kay Agtarap na sa mga kasong sinampa sa Department of Justice, 9 lamang kasi ang umabot sa korte. Sa ilalim ng mga bagong panuntunan ng Department of Justice, ang National Prosecution Service ay magsasagawa o nagsasagawa ng inquest proceeding sa mga kaso ng warrantless arrest at paunang investigasyon sa mga reklamong inihain sa mga ahensya ng nagpapatupad ng batas o yung mga pribadong partido upang matukoy kung may makatwirang certainty of conviction bago sila iharap o haharap sa korte. Sinabi rin ni Agtarap sa panel na inatasan na ang Department of Justice yung mga prosecutor na makipagtulungan sa mga law enforcement agencies, kabilang na ho rito ang Bureau of Customs, para gabayan sila sa pagsasampa ng iba't ibang mga kaso. Samantala, tinitimbang na rin ngayon ng Sugar Regulatory Administration ng opinyon o opsyon ng pagbebenta ng nasamsam na smuggled sugar sa supermarkets. Ayon kay Sugar Regulatory Administration Acting Administrator Pablo Luis Ascona, kung papayagan ito, maibibenta rin ang mga asukal sa Kadiwa stores sa mas malaking merkado sa halagang 70 pesos kada kilo. Sa kasalukuyan kasi, batay sa records at price monitoring ng Department of Agriculture, ibinebenta ang kada kilo ng asukal sa presyong 100 pesos hanggang 130 pesos sa ilang pamilihan. Base din sa pinakabagong records ng Department of Agriculture, ang pinakabababang presyo ng puting asukal sa mga palengke sa Metro Manila ay nasa 86 pesos kada kilo. Ito ay mas mataas ng piso kumpara sa target ng Sugar Regulatory Administration na suggested retail price na 85 pesos kada kilo. Sinabi din ng naturang ahensya na sa kabila ng mga mas mataas na gasto sa produksyon ng asukal, na natiling nasa 60 pesos ang farm gate price ng asukal. Samantala, kuha naman tayo ng mga update mula sa labas ng ating himpilan dahil ang Korte Suprema raw nagbigay ng payo sa lahat ng mga bagong abogado na pumasa sa 2022 bar examinations, habang ang oath-taking naman na ceremony ng mga nakapasang abogado matagumpay na idinaos. May pag-uulat dyan si Bombo Victor Liantino. Formal lang nanumpa bilang bagong abogado ng bansa ang aabot sa 3,992 na mga law graduates na pumasa sa ginanap na 2022 bar examination.
Nanguna ang Supreme Court en banc sa panunumpa ng mga bagong abogado sa Philippine International Convention Center sa Pasay City. Ang kabuang bilang na ito ng mga nanumpa ay mula sa 9,183 bar examinees na natapos ang 4 na araw na bar examination. Ito ay katumbas rin ng 43.47% na passing rate, mas mababa kung ikukumpara noong nakaraang eksaminasyon. Sa mensahe ni 2022 Bar Chairperson Associate Justice Alfredo Benjamin Caguioa, hinimok nito ang mga bagong abogado na maging critical thinkers at maging magaling na abogado. Ipinunto rin ni Associate Justice Caguioa na kahit mayroong kritikal na pag-iisip ang isang mahusay na abogado, ay kinakailangan rin ito na maging totoo sa kanilang sarili at sa ibang tao. Dagdag pa ni Caguioa, ang kanilang tapang ay dapat pinapagana ng pagmamahal sa bayan at sa batas. Narito ang bahagi na naging pahayag ni 2022 Bar Chairperson Associate Justice Alfredo Benjamin Caguioa. Good lawyers are the ones who have a sober recognition that the party on the opposite side of the court are people with stories too, and so they tread gently and compassionately on matters of punishment and justice, for they have a deep appreciation of their true cause. Still, even as they are critical thinkers and compassionate advocates, good lawyers must also be true to themselves as to others, and in that honesty, navigate legal problems with creativity, innovation, and a healthy imagination of how a resolution can serve most, if not all, parties concerned. Yan ang bahagi ng pahayag ni Associate Justice Alfredo Benjamin Caguioa. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoriantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 14 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian, nagbabala ang Philippine National Police na tutugisin ng mga menor de edad na mahuhuling naninigarilyo o gumagamit ng vape sa labas ng kanilang mga paaralan. Batay kasi sa survey na inilabas ng Global Youth Tobacco noong taong 2019, lumalabas na malaki ang kinakaharap na problema ng Pilipinas pagdating sa access sa mga sigarilyo sa buong bansa. Nasa mahigit kalahati kasi ng 6,670 na mga mag-aaral na may edad 13 hanggang 15 ang nagsasabing may mga nagbebenta ng sigarilyo sa labas ng kanilang mga paaralan. Habang nasa 37.1% naman, yaong mga smoker na naitala sa bansa ang hindi man lang pinagbawalan na makabili ng mga sigarilyo. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Rodrigo Maranan, magpo-focus ngayon ang pambansang pulisya sa mga estudyanteng naninigarilyo at gumagamit ng vape. Ngunit nilinaw niya na magkakaroon ng special handling ang Philippine National Police sa paghawak ng ganitong klase ng mga kaso kung saan sisitahin, pagbabawalan at papalahanan muna ang mga ito ang mga estudyante at saka kukumpiskahin ang vape ng mga ito kung matigas ang kanilang ulo. Ayon sa PNP, ang panibagong hakbang na ito ng kapulisan ay kasunod ng kanilang mga natatanggap na mga reklamo mula sa mga magulang na may kaugnayan sa paggamit ng vape at paninigarilyo ng maraming mga kabataan. Ang Anti-Agricultural Smuggling Act na isinusulong sa Senado nais amyendahan ng isang senador upang mabigyan raw ng ngipin ang batas at alisin ang mga baliktad o balakid sa pag-uusig sa malalaking agricultural smugglers. May pag-uulat dyan si Bombo JC Galvez. Isinusulong ni Senate Minority Leader Coco Pimentel na amyendahan ng Republic Act 10845 o ang Anti-Agricultural Smuggling Act upang bigyan ng ngipin ng batas at alisin ang mga balakid sa pag-uusig sa mga malalaking agricultural smugglers. Binanggit ni Pimentel ang ideya sa pagdinig ng Senate Committees on Justice and Human Rights at Agriculture, Food and Agrarian Reform sa panukalang naglalayong magtatag ng mga Anti-Agricultural Smuggling Court. Sa ilalim ng Republic Act 10845, itinuturing na economic sabotage ang krimen ng large-scale agricultural smuggling kung ito ay nagkakalaga ng hindi bababa sa 1 million pesos para sa asukal, mais, baboy, lay na crucifrus at hindi naman bababa sa 10 million pesos para sa bigas bilang ito'y pinahalagahan ng Bureau of Customs. Ang halagaan ni Pimentel ay maaring iayon sa presyo ng mga produktong pang-agrikultura sa mga pamilihan sa bansa sa araw na ito'y sinubukang ipuslit. Ngunit kung walang lokal na katapat ang mga kalakal na kontrabando, sinabi ng mambabatas na maaring may paraan para hingin ang halaga nito sa bansang pinagmulan. Siguro, Mr. Chairman, the committee should take a look at the IRR kung paano ba nila pinahirap itong simple law na ito. But then I notice in Section 3 of RA 10845,
tayo na mismo, ang legislature kasi ang naglagay na as valued by the Bureau of Customs. So, kung ito ay nagiging obstacle for efficiency, maybe we can either remove this or add flexibility that we can also allow the DA to also put a value to these agricultural products. At any rate, ang observation ko, Mr. Chairman, we are using pesos naman dito. So that means we can use the value of the commodity at Philippine market on the day it was attempted to be smuggled. Isinusulong din ni Pimentel na magdagdag ng isang partikular na krimen sa batas tulad ng pagtanggi na usigi ng malakiang agricultural smuggling. Nang tanungin kung sinong mananagot sa ilalim ng paglabag na ito, sinabi ng mambabatas ay ang mga legal department, maging ang mga taga-usig ng Department of Justice at depende din ito sa magiging ebidensya. Ayon sa Department of Justice, siyam lamang sa 159 na large-scale anti-agricultural smuggling na kaso ang isinampa sa korte sa pagitan niya ng 2016 at February 2023. 76 o humigit 48% sa kabuang mga kaso sa ngayon ay na-dismiss matapos walang makitang posibleng dahilan ang mga taga-usig. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kasabay ho ng selebrasyon ng araw ng malayang pamamahayag ngayong araw na ito. Yung papel ng media mahalaga raw para sa komunidad bilang kasapi ho ng tinatawag na Fourth Estate. Yung kultura ng impunity dapat ng masawata o matigil na. Kuha tayo ng dagdag na report mula sa Bombo Radio Cebu. Hindi dapat matakot at kailangan na ipagpatuloy ng mga media ang trabaho bilang mga kasapi ng Fourth Estate. Inihayag ni Herman Vivas Banyo, ang chairman ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, na hindi dapat mangibabaw ang takot ng isang mamamahayag dahil may papel itong ginagampanan sa lipunan. Anya, ang mga banta sa buhay ay kasama na sa trabaho at isa ito sa napakaraming hamon na haharapin ng isang mamamahayag. Ayon kay Basbanyo, na importante ang papel ng media para maisilbi ng gobyerno at ng mga otoridad ang kapayapaan at kaayusan. Binigyang diin ito na dapat maisawata ang kultura ng impunity at dapat mangibabaw kung ano ang dapat bilang kasapi ng Fourth Estate. Well, huwag natin payagan namin ibabaw yung ganyan na feeling, no, na matatakot na tayo. Ano pa man yan, we have a role to play in our society. Kung membro ka ng media, totoong media member ka, totoong journalist ka, dapat harapin natin yan. It's part of the territory that we are in. Kung saan tayo, dito tayo sa Fourth Estate. So, these are the challenge that we have to face. And there are other many challenges that, hinaharap natin. No? Pero hindi dapat natin na mangibabaw na matakot tayo. Ipagpatuloy natin yan. Of course, we have to really, brief ourselves na kasama yan talaga sa inaharap natin bilang kasapi ng Fourth Estate. Ating napakinggan si Herman Vivas Banyo mula rito sa lungsod ng Cebu. Ito si Bombo Suzette Bacasora Falls para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Manila International Airport Authority pag-aaralan ng pag-asa pribado ng Ninoy Aquino International Airport. Phase out ng CAAP corrective measures sa Air Traffic Management Center matagumpay na naisagawa. Yan ang tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Matapos ang sunod-sunod na aberya sa Ninoy Aquino International Airport, pinag-aaralan ngayon ng Manila International Airport Authority ang pagsasapribado ng naturang paliparan. Pero binigyan linaw naman ni Manila International Airport Authority General Manager Cesar Chong na dapat ikonsidera pa rin ang epekto nito sa pasahero, manggagawa at ang pagsasaayos ng paliparan. Samantala, ang first phase naman ng Civil Aviation Authority of the Philippines corrective measures sa Air Traffic Management Center matagumpay na naisagawa kanina na walang naapektuhang flights. Secretary Bautista, President of NARCO, kami ng unsolicited proposal. Pag-aaralan natin mag-break kung ano ba yung offer niya sa proposal to ng private sector para
pareho naman po kami ng objective. It's easy to improve the operation at PBN. But we need to really analyze and evaluate the proposal properly. What's the impact to the passengers? What's the impact to the riding public? What's the impact to the employees? Yung mga ano po yung mga gagawin ang improvements mas naganda talaga na maaral natin natin. Yan ang bahagi ng pahayag ni Manila International Airport Authority General Manager Cesar Chung. Matatandaan din na noong Enero, matapos din ang nangyaring power outage ay giniit ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista na dapat paspasan na ang privatization ng Ninoy Aquino International Airport, lalo't ito raw ang main gateway ng Pilipinas. Samantala, ayon naman kay Senior Assistant General Manager Brian Co ng Manila International Airport Authority, tinitingnan nila ang paghingi ng tulong o assessment mula sa mga independent experts gaya ng mga grupo ng electrical engineers sa bansa para makatulong malaman kung ano talaga ang naging sanhi ng power outage. And we also want to get an independent third-party subject matter expert like the group of electrical engineers in the country so that they can give us an honest assessment, an honest and objective assessment of what happened. Sinabi rin ni Ko na ang planong 6 na oras na Philippine Airspace shutdown ay walang kinalaman sa nangyaring power outage sa NAIA Terminal 3 nitong May 1. Anya, matagal na umano itong plano bago pa man naganap ang insidente. Una na rito, matatandaan na inanunsyo ng Manila International Airport Authority na magkakaroon ng 6 na oras na pagsasara sa airspace ng bansa sa May 17 para bigyan daan ang pagpapalit sa uninterruptible power supply ng Ninoy Aquino International Airport. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 24 na minuto makalipas ang 12:00 ng tanghali, magbibigay ang United States Agency for International Development ng karagdagang $8 million para suportahan ang global health security sa Pilipinas ayon sa White House. Ang naturang halaga ay gugugulin para sa pamumuhunan sa biosafety at laboratory capacity ng Pilipinas, disease surveillance, risk communication at maging ang emergency preparedness. Liban ho rito, naipag-partner na rin ang nasabing ahensya sa Department of Health para matugunan ang dobleng pasanin dulot ho ng non-communicable disease at maging itong issue ng tuberculosis. Matitiyak niya sa pamagitan ng partnership na ito na lahat ng mga Pilipino ay magkakaroon ng access sa dekalidad na treatment o dekalidad na paggamot. Papalawigan din ang suporta ng nasabing ahensya sa Philippine National Tuberculosis Reference Lab kung saan dito itatampok ang paggamit ng targeted next generation sequencing technology para matugunan ng drug-resistant strains. Tayo ng dagdag ng mga report, ang Department of Social Welfare and Development o DSWD anda raw hong magbigay ng suporta kaugnay sa panukalang para sa child development workers sa ating bansa. May nakuwang report dyan si Bomboy Nunez. Suportado ng Department of Social Welfare and Development ang panukala kaugnay ng pagbibigay ng sapat na suporta para sa mga child development workers ng bansa, lalong-lalo na sa mga 4 to 6 class na local government unit. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Assistant Bureau Director Miramel Garcia Laksha, kung kinakailangan raw na magbigay ang ahensya ng data kung magkano at ilan ang gagastusin para sa mga local government units, ay malugod itong ibibigay ng kagawaran. Isinusulong ngayon sa mababang kapulungan ang approval ng substitute bill ng Magna Carta of Daycare Workers kung saan layunin nito na mas mabigyang tuon pa ang mga manggagawang naglalaan ng sapat na oras para sa mga kabataan. Kaugnay nito, pakinggan natin ang naging pahayag ni Department of Social Welfare and Development Assistant Bureau Director Miramel Garcia Laksha. A part of the honorarium of our child development workers should be charged from the national budget, which is from the General Appropriations Act, but particularly for the 4th to 6th class municipalities. In fact, madam po, yata dito sa committee, yan din po ang isa sa aming pinupush that perhaps we could also look into a proviso wherein these 4 to 6 class municipalities ay mabigyan po ng appropriations from the concerned national government agencies, whether it be from the DSWD or from the ECCD Council itself, because we recognize na talagang in terms of fiscal space ay talagang very limited po itong ating mga nasa 4 to 6 class municipality.
Samantala, sa ibang balita naman nilagdaan ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian at Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Acting Secretary Isidro Purisima ang agreement sa pag-renew ng commitment ng ahensya kaugnay ng Normalization Program para sa Moro Islamic Liberalization Front. Nakapaloob sa nasabing Memorandum of Agreement sa dalawang ahensya ang pag-transfer ng pondo ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity na nagkakahalaga ng 396 million pesos sa Department of Social Welfare and Development. Ang pondong ito ay gagamitin sa socio-economic programs para sa Moro Islamic Liberation Front's decommissioned combatants kung saan 3,300 ang makakatanggap ng 100,000 pesos kaugnay ng Transitional Cash Assistance at Livelihood Grants. Para sa Bombo Network News, Bombo ay Canuñas nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. 27 minuto makalipas ang 12 ng tanghali, ibinasura ng Sandigang Bayan ang apela ni dating Quezon City Mayor Herbert Bautista na i-dismiss yung kasong graft laban sa kanya dahil umano sa haba ng panahon bago siya kinasuhan ng prosecution sa Anti-Graft Court. Sa 15 pahinang resolusyon, ipinaliwanag ng Sandigang Bayan 7th Division na nakasagabal sa pagsuri ng pagiging sufficiency ng impormasyon para sa kasong katiwalian laban kay Bautista. Ikinadismaya rin ni Bautista ang manoy paglabag sa kanyang constitutional right para sa mabilis na disposisyon ng kanyang kaso kung saan ang reklamo laban sa kanya ay nihain pa noong December 13 ng taong 2019. Subalit inabot ng 3 taon para matapos ang preliminary investigation at naihain lamang ang kaso nitong Marso 15 ng kasalukuyang taon. Kung kaya't umaasaan ito na maibabasura ang kaso dahil sa labis na pagkakaantala nito na lumabag sa kanyang constitutional rights para sa mas mabilis na disposition sana ng kanyang kaso. Subalit ayon sa Anti-Graft Court, ang naturang usapin na idinulong ng akusado ay panlabas na issue na hindi maikukonsidera sa pagsuri sa karapata o kasapatan ng mga aligasyon. Iginit din ng korte na ang isa sa significant factors sa pagkakaantala ng kaso ni Bautista ay dahil sa pagtama ng COVID-19 pandemic kung saan ipinatupad ang quarantine noong Marso 12 ng taong 2022 o ng taong 2020 kung saan ibinibigay ang judicial notice sa mga ganitong pandaigdigang phenomenon. Maugunitan na kinasuhan si Bautista kasama si dating City Administrator Aldrin Conia dahil umano sa pagbabayad ng mahigit sa 32 million pesos sa Geodata Solutions Incorporated para sa pagbili ng occupational permitting at tracking system sa kabila ng katiwalian ng ordinansa na dapat na pinagtibay ng sangguniang panglungsod. Ang ikalawang graft naman na kinakaharap nitong si Bautista ay ang pagbabayad nito ng buo sa 25.3 million pesos sa isa pang kumpanya para sa pagkabit ng solar power system at waterproofing works para sa Civic Center building. Samantala, nasa 75,000 mga Filipino seafarers ang target kuhanin sa trabaho ng ilang kumpanya sa Estados Unidos sa nakalipas na 3 hanggang 4 na taon. Ito ay ipinahayag ni John Paget, ang President at CEO ng Carnival Corporation sa kanyang pakikipagpulong kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaugnay nito, ipinresenta rin ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople ang interes ng nasa 200,000 na mga Pinoy sa pagkatrabaho sa mga kumpanya sa Estados Unidos nang mayroong pagsunod sa patas at etikal ng mga pamantayan at prinsipyo. Dahil dito ay nagpahayag naman ng pasalamat si Pangulong Marcos Jr. sa mga American employers dahil sa pagtitiwala ng mga ito sa kakayahan ng mga Filipino professionals at skilled workers ng ating bansa. Kasabay nito ay binigyang diin na ang 200,000 na mga manggagawa na ito ay kumakatawan sa 200,000 na mga pamilya at komunidad sa Pilipinas. Sa bukod naman na pahayag ay sinabi ng Presidential Communications Office na mayroong 4 na milyong Filipino immigrants sa Estados Unidos na kumakatawan sa 4th largest immigrant group kasunod ng Mexicans, Indians at Chinese, at sa pamamagitan nila ng kanilang remittances ay nakakatulong ang mga ito sa economic development ng Pilipinas at Amerika. Bombo Sports News. Ating sports balita mga kabombo para ho sa mga sports fanatics ho dyan. Itong si Joel Embiid ay kinilala bilang most valuable player o MVP
ng National Basketball Association o NBA. Itong MVP award ay ibinibigay sa player na nagpakita ng pinakamagandang performance. Ito ho ay pinagbubutuhan ng 100 media members na nagko-cover sa National Basketball Association. Sa nangyari pong butuhan kasi, nakakuha itong si Embiid ng 73 na first place votes at 25 na second place votes. Ngayong season, si Embiid ay mayroong average na 33.1 na PPG o points per game, 10.2 na rebound per game. Kasama na po dito ang 55% na shooting percentage. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Sa Bombo Network News Noontime Edition mula ho rito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik na kita diri karon sa pagpalayag sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Antes ang mga dalaguan kang mga nagapauna nga mga balita, ari paginang isa sa malipayon nga balita kay batunon na sang aton sini nga daily draw winner ang sini iyang guaranteed prize. Kaupo dia si Bombo Doni. Bombo Doni, please come in. Yes, Bombo Champ, mayong hapon gid sa aton sining nga mga kabombo, ari na mabato na subong hapon sang aton sining isa sa mga daily winners sa Buena Mano Salvo Year 17 na promo ng sining premyo matapos nga naburutan ng iya sining sobreng or iya sining entry nga gamitan niya sang proof of purchase nga Surf Laundry Powder. Po naton subong taga Balantang Haro, Iloilo City, si Mama Merlinda Pabon. Ma'am, mayong hapon gid. Mayong hapon man, sir. Anong imo sining nga nabatsagan kay ma-claim ka na sa imo sining nga premyo diri sa Bombo Siyempre, sir, Radio? malipay gid eh. Kapilang- Pasang kagabi, sir, batian ko. Oo. Ako gid nakabati sang paglawag ni Bumbudyan. Bumbudyan. Oo. Nagtumbo gid kami, sir, kalipay, pati ang bata ko. Oo. Kay gapanyapon gid kami. Mailang natulugan ka pa no? Wala gid ko, sir, Wala katulog. ka Kay matulugan? gapahulat gid ko, sir, sang malawagan ang akon ngalan. Okay, sige. So ari nang imo sini ma'am nga cash prize una ha, tagda sa imo pila ini isipon ta? 100. Pesos. 100 pesos. Ari pagid? 200 pesos. Ari pa? 300 pesos. Isa pa? 400 pesos. Kag? 500 pesos. 500 pesos nga cash prize ra anong plano mo ma'am sa 500 pesos mo? Ibakal ko liwat sang isang Mga produkto. mga produkto Oo. para nga pasakop liwat sa Grandro. Manog Grandro nga Manog daan Grandro, 1 million 1 pesos million. ang hulat sa grand prize winner. Aside sa ma'am sa 500 pesos, ari pang imo sining brand new nga limited edition nga AM FM radio una paandaron tang iya sining flashlight. Ara LED light nya na aring iya sining flashlight. Tapos i-check ta kay ang ato niyang radio why ni naka fixed dial kundi free dial ini. Ara gandar siya. I-check tang iya sining tuning. Ara mabatian mo lain-lain no. Lain-lain nga mga session ng iya sining makwa. Ari ma'am imo sining radio may ari ni sang LED light kag flashlight, pwede man sa kuryente, pwede man sa battery. May built-in rechargeable battery pag ini. Ari ma'am. Anong imo sining nga mahambal kay nagdaog ka sa promo sang Bombo Radio kag subong ara na sa imo nga mga kamot ang premyo. Thank you gid sa Bombo Radio kay nagdaog ako sa Buena Mano Salvo Year 17 promo. Ang mga kabombo kapasalam- dahaman. Ang mga taga Barangay Balantang da mag-intraman kamo para magdaog man kamo pareho sa akon. Okay. Basta Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Basta Radio Bombo. Star FM, it's all for you. Okay, sa ulado gid ni Ma'am Merlinda Pabon. Congratulations ma'am kag thank you gid sa imo. Bombo Champ. Salamat kid Bombo Doni kag congratulations syempre sa aton siniiyang daily draw winner. Oras na ton 34 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12 diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining nga palatuntunan. Si City Councilor Romel Doron gintawag nga pasaway kag butigon ang National Grid Corporation of the Philippines nagapasar sa sang resolusyon para imbestigaran ang NGCP. Hibalon ta na later on diri man sa aton sining nga pagpangalagad. I-check anay naton si Bombo Chari Sumagpao kay ang Iloilo City Police Office dublihon ang effort agud mapasiguro ang seguridad kasunod sa plano
ni Mayor Jerry Treñas nga magkinot sa kuryente para hindi magtuman kitaas ang demand naton diri sa may syudad sang Iloilo. Kay Agosto pa niya Agosto pa matapos, according to Mayor Treñas, Agosto pa mahitso ang mga ginapatigayon sini karon nga mga improvement sang National Grid Corporation of the Philippines. So therefore, sa tagsa gani ka magtaas ang demand sang power sang syudad sang Iloilo, may ara gid sang epekto sa bahin karon sang National Grid Corporation of the Philippines kay unstable ang ila siniiya nga mga transmission lines. So, initially, sa pag-interview naton sa kay Mayor Jerry Treñas, plano sini nga magkinot sang energy para hindi magtaas ang demand kag hindi kita iya maka-eksperyensya sang manual load dropping nga magatugan naman sang power outage sa mga specific areas. I-check naton bala si Bombo Charis Sumagpao kay na-mentionar sang alkalde nga ang mga plaza, ang mga street lights, tempranuhan pa nga patyon kag late na pasigahon. Bombo Chari, sa report na please come in. Yes, Bombo Chari, doblehon subong sa Iloilo City Police Office ang ila sini nga effort kaya nagpagawa na ni sa planong subong ang bahin sang Iloilo City Government nga sila ang magakinot subong sang kuryente. So sa interview sa Bombo Radio kay Police Colonel Juresti Coronica, ang City Director sang Iloilo City Police Office, iya dirigin pahayag nga nabatian na niya ining plano subong ni Mayor Jerry Treñas nga ang usual kag ang normal nga ginapatay ang street lights diri Masami sa bahin sang syudad sang Iloilo amo antak na ya Bombo Champ alas 6 sang aga, pero ang plano subong ang mga street lights diri sa Iloilo City patyon 4 AM pa lang sang kaagahon. So base diri sa kay Colonel Coronica, sila na lang ang magagiho sang pipila diri ka security adjustments kung sa diin pagadugangan na lang nila ang ila sini nga efforts nga magpatrolya sa amo sina nga tion. Tisuno man sa kapulisan diri sa syudad nga may ara gid man sang kabudlayan sa part sang kapulisan kay ang objective gid gani naton diri nga dapat butangan gid sang suga ang tanan nga area sang syudad kagang especially ang mga madulom gid nga mga lugar kay kalabanan suno sa kapulisan ang mga dulom gid nga areas dira nagakatabo ang nagkalain-lain nga krimen. Pero tungod sa sini nga sitwasyon suno kay Colonel Coronica nga ginakulang sa supply sang kuryente kag i-adjust ang pagpatay kag pag-andar sang aton sini nga mga street lights, wala mahimo ang aton sini nga kapulisan magasunod sila kay kinahanglan naton mag-save sang kuryente. So ang Iloilo City Police Office mag-adjust na lang sang ila sini nga security measures. Gapati man diri si Colonel Coronica nga before desisyonan kag ginplanuhan ini may ara man sang mga factors nga ginalantaw, pero siling niya ang doble effort niya ini hindi buot silingon nga madoble man sila sa mga police personnel. So maga-focus lang sila Bombo Champ sa oras nga dira alas 4 sang aga, madulom pa pero patyon ang suga, magadoble effort sila, doble man ang pagpatrol pero hindi pagdoblehon ang ila sini nga personnel. So instead ang mga nagabantay sa sagwa, especially sa aton sini nga mga esplanade, instead nga nagabantay lang sila usually sa sagwa sa entrance kag exit sang aton sini nga esplanade, magapatrolya pagid sila sa sulod kay patay na dira ang mga suga kag dira gid dako ang tendency nga ang mga kriminal ma-take advantage gid kung sa diin madulom ang mga area, damo mga naga-jogging kag mga naga-exercise dira sa area sang esplanade nga posible ikuhaon ang ila sini nga cellphone o kon posible gid miara gid ya sang mga kawatan nga mangyadi gid kay dulom ang area sang esplanade. So yari bala pamatian ang nangin interview sang Bombo Radio kay Colonel Juresti Coronica. Sa nabalaan ko ang pagpatay sa street lights alas 4 sang kagahon, hindi sa gabi. So tungod nga palapit naman ang masanag kay adlaw, amo na ang adjustment nga ginahimo sa ato nga syudad. So ang aton nga security adjustment dira dugangan pagid namon ang amon nga effort sa pagpatrolya sa mga oras nga patay ang suga kag madulom.
Pero ining initiative nga pangpatyon ang suga ni Sir kung tan-awon na ang makabudlay ni sa part sang aton sa aton nga kapulisan. Pati medyo may ara gyud man nga kabudlayan kay ti ang aton nga tani nga objective, no, pati ang syudad, ang objective tani is to illuminate ining mga areas nga madulom. Kung diin may madulom nga mga lugar, amo na siya ang krimen, no, naga-occur. So but because of this current situation, kinahanglan natin mag-save sang energy, ang aton nga city mayor nag-decide nga i-adjust lang ang pagpatay sang mga street lights instead of alas 6 schedule earlier, so alas 4 sang kagahon. So wala man kita mahimo, no, kay amo ni ang aton sitwasyon subong nga kinahanglan ta mag-save energy. So mag-adjust kita sa aton nga security measures. Pero kung sa inyo tani sir ang pwede mabalhin sa iban sini nga mga butang ining makasave kita sang kuryente kag indi tani diri para sa aton street lights kay ti para ni sa security man sang tanan. Well, hindi naton of course, no, may mga reasons before na ginidesisyonan, may mga rason na ginway na ang tanan nga mga factors kung ang amo na ang desisyon. So we subscribe, no, sa sina nga decision and I will just adjust accordingly. Okay, by meaning mo sir sang double effort ang kapulisan, ang madoble kamo sang police personnel nga i-deploy para magpatrol? Hindi naman nga madoble, but balo ka may duty shifting kita. So ang aton lang na we will more concentrate, no, or we will concentrate more sa mga oras nga sang amon nga pagpatrolya sa mga oras nga madulom, no. Actually ining mga esplanade naton, kayong esplanade isa sa mga lugar nga maapektuhan, may mga naka-deploy na kita dira nga mga personnel. But siguro ang himo naton dira, aside from instead of stakeout diri sa mga guwaan, magpatrolya din sila sa sulod, no? Kay madulom ang lugar, dako ang tendency nga ang mga kriminal take advantage sa sila nga sitwasyon, kagang mga naga-exercise, no, naga-jogging, base mas nat sa mga cellphone o kung ano pa nga mga matabo, no, sa mga tao nga nagakanto sa aton nga esplanade kag sa ibang nga lugar nga madulom. Nabatian sang aton mga kabombo ang nanging pahayag ni Police Colonel Joresty Coronica, ang City Director sa Iloilo City Police Office, Bombo Champ. So amo ina kay gina-expect kag ginalagtawan permi base man sa pagpatrolya sa mga kapulisan sa City Police na as early as 3:30 AM pa lang niya sang kaagahon, damo na sa mga pumuluyo diri sa syudad nga amo masami naga-bisikleta, amo man masami nagahimos na para mag-exercise, mag-jogging. So amo ina Bombo Champ nga suno kay Colonel Coronica maiguan diri sa pag-adjust, no, kag pag-conserve ng enerhiya diri sa syudad. Amo gid ang mga suga kasi amo na ginapaandar sa area sa nga esplanade naton. Kag dira damo na nga daan sa nga magpinamilya man nga naga-jogging naman kag naga-exercise. So dapat double effort na lang sila na lang ma-adjust sa kapulisan sa ila sining security measures. Maluwas nga may ara na sila sa mga pulis nga nakapatrol sa entrance kag exit nga kada esplanade, may ara pa gid sa mga policeman nga siguraduhon gid nila nga magpatrol gid sila kag mag-roving sa sulod sang esplanade kung sa diin patay na gani ang mga suga. Amo man sa iban nga area sang syudad nga ting mga street lights, amo gid ang maapektuhan, doble effort na lang gid sila. So dapat agyan nila pipila gid ka beses maka-roving gid sila kag patrolya sa mga area nga ina kay gapati sila basta may dulom nga area sa syudad dira gid kalabanan nagakatabo ang krimen. All right. Ini si Bombo Chari Galia sumagpaw para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kid Bombo Chari sa imo sining nga follow-up report. Sa pagkinot sang kuryente sang syudad sang Iloilo sa tinutuyo
nga hindi na kita maka-eksperyensya sang posibleng gulpiada nga pagsaka sang demand kag bangod gani sa unstable power or unstable transmission line sang syudad sang Iloilo para malikawan ang mga unexpected power interruption. So muning nakita sa aton sini nga alkalde, no? Pero amo na isa sa mga posible at risk ang peace and order diri sa syudad sang Iloilo kay ti kung madulom nga daan ang lugar sarang kag posible madamo ang mga plano or buko nga hindi maayo ang matigayon or kung hindi man matigayon madamo sang mga posible kriminalidad katulad sang pagpangawat ang posible iyang magluntad. Pero sa bahin sa aton sila mga kapulisan, suno kay ICPO Director Colonel Joris T. Coronica, ang balya siya ti dublihon na mo nga amon sini nga effort agud nga mapasiguro ang seguridad. Kag nagakaangay lamang siguro iyang bisan way pa ta nagakinot Colonel Coronica, dublihon nyo ang inyo sining effort para nga mapasiguro ang peace and order diri sa syudad sa Iloilo. Nga man, kung istoryahan naton abi ang logistics, may mga patrol nga gindunar ang city government, patrol cars, even mga motorcycle may gindunar ang syudad sang Iloilo. Magluwasin nati ang gatong ang ginatughong sa patrol car, ang ginatughong sa motorsiklo nga ginapagamit sa aton sila mga kapulisan, may ara man sang allowance dira from the Iloilo City Government. That is why nagakadapat gid lamang nga all of the time dublihon sini ninyo ang inyo nga effort sa pagpasiguro sang seguridad diri sa syudad sang Iloilo kay ti way naman kamo sang ibalibad, hindi man kamo gabakal gatong kon patrol car aton sini nga ginaistoryahan ti makapila ka bes nga nagdunar man iya ang city government para nga mapasangkad pagid ang response time, ang patrolling sa Iloilo City Police Office. May mga porsyon man diri nga amat-amat na nga gininstolan sang ginatawag sining solar lights. Kag lakip na diri banwa ang pagmando man sang alkalde naton nga ginapatun-an niya, no? Ginmanduan niya ang nagkalainain siningahin siya sang city government nga magpatigayon sang feasibility studies para iyang butangan sang solar light ang mga plaza kag mga major thoroughfare diri sa syudad sang Iloilo. So kung oras ang aton sini iya nga pagabasihan sa karon abi nga mga paniempo nga pipila pa lamang ang mga areas diri sa syudad nga mayara sang solar light ang mga esplanade naton kung ma-recall ko pa may pipila ka mga areas or esplanade kita nga naka-solar light na. But hindi mo silingon nga kung naka-solar light nati hindi man pag-rovingan dira sa aton sini iya nga mga kapulisan Padayon ng sagyapon ang ilaman siniya nga police visibility bangod nga ti wala man yan nagkulang ang Iloilo City Government sa pagsuporta sa ila siniya nga mga hilikoton. No? In terms of logistics, suportado man sa city government ang Iloilo City Police Office. So kung ako maglantaw, siguro ma-agree man ang aton sino magkabombo nga waay iya sang
Mambal naton rason pa abi agod nga magpamalibad or hindi pagdublihon or hindi pagpasangkaron sa Iloilo City Police Office ang ila siniiyang effort or police visibility to make sure now nga secure ang mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo bisan iya nga ti nagakinot kita karon sa paggamit sang kuryente. And when we say kinot sa paggamit sang kuryente, hambal gani isang alkalde gina-finalize niya ang pagpasiga sang suga during early morning. So kung hambal ni Mayor siya kung sadto alas 4 pasigahon ta pa aton sini nga mga street lights. Now, ti pwede taman siguro mabutang ina mga 5 to 5:30. Pero ang mga tao sa esplanada, abi, ang iban siniya, daily routine nila nga as early as 3:30, naga-exercise na sila, ara na sila sa esplanade. Sa aton sini nga mga kabumbo. Sa gabi naman, ti as early as 9 or 10, patyo na ang mga street lights. Kay hindi man bi malipod kay manigar sa aton siniya nga mga kabumbo nga kun diin ganing lugar nga madulom ti madamo na dira sang nagakalinabo. Posible matabo ang pagpamuno, pagpang-hold up, kag iban pa nga mga buluhaton nga nagalapas sa aton siniya nga layi. Ti dumduman nyo gani nga may suga man ganito sa tubang sang isa ka hotel dira sa may distrito iya sang Mandurriao. Tinabuhat pa ganito yang kabastusan sang duwak lalaki ito. How much more sa mga area nga as early as 9 o'clock patyo na ang street light dira kag dulom. Pero kung ang aton sila makapulisan aktibo sa ila sini nga pagpatrol, ma-prevent naton ang mga malain nga buko or mga buluhaton nga masabi nagakatabo kung dulom kag wala sang suga. Kag, hindi pa ina. Under mga biyan sa closed circuit television ordinance, gina-require na subong ang mga establishmento komersyal nga dapat high definition or high-end ang ila siniya nga mga closed circuit television nga i-install. So kung maghambal ikaw nga high-end closed circuit television, may feature ini siya nga night vision. So bisan ano nyo pa dira ikapalipod-lipod sa dulom, sa aton sini nga mga kabumbo, kung nagahimo kamo sang kamalamalahan, kung may mga malain kamo nga buko, sarang man kamo gyapon nga makuhaan sang footage kung may closed circuit television ang isa ka establishmento komersyal. But sa gyapon mabalik kita sa bahin sang aton sini magkapulisan. Ang suporta sa city government, once again, wala sang pagkulang. So therefore, sa aton sini magkabumbo, waay man iya sang rason or waay man iya sang may makapugong abi sa aton sini magkapulisan nga magpatigayon sang patrolya, mas mangin madasig ang ila sini iyang pagresponde kung may mga call-ups, kaysa na siling na gani naton, well supported sila sang city government, patrol car, motorcycle, gas allowance, suportado sang lokal nga panggobyerno sang syudad sang Iloilo. 55 minutos nakaligad sa takna nga las 12. Sa aton sini nga panubalik ka banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon, istoryahan naton Councilor Duron. Gintawag nga pasaway kag butingon ang National Grid Corporation of the Philippines, nagpasar sang resolusyon agod imbestigaran
ang NGCP. Kag isa ka punerarya nagpabombo matapos nga nalakip sa mga ginpang kumpiskar ang ila siniya nga mga lamesa kag pulungkuan sa pagpatigayon sang anti-illegal gambling operation sa ngaton sinima pulis. Tiambal sang punerarya, tangyas sang punerarya. Sinyati, natural man lang na iya nga kung may haya. Maarkila na iya ang himata sang namatyan sang lamisa kag plungkuan. May sabat diri karon ang Iloilo City Police Office kay nagaayo ang tangyas sang punerarya nga kung pwede ibalik lang yang ila lamisa kag ang pulungkuan. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 30 to May 6, 2023. Ang Mayo 5, amo ang first Friday sang bulan sa Mayo tuig 2023. Ginaagdang tanan nga mga deboto kag bisan hindi man mga deboto sang Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sa first Friday Mass sa among nga petsa sa Latolda magaumpisa alas 5:30 sa hapon. Sa Mayo 6, Sabado, one of Bacolod's best pop bands, ang Third Spin Band, is set to amaze you with their carefully selected songs sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical presentation sa Concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa amo nga musical event, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags ay igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda kag magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko kagani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o ang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sa enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso. Sa nakaligad sa takna sining alauna, balik diri sa pagpangalagad sa nga bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Isa si Iloilo City Councilor Romel Duron ang disgusted sa National Grid Corporation of the Philippines. Hilabi pa inibanwa ang suno sa konsehal wala nagatungod sa ila siniyang responsibilidad. Digin tawag sining pasaway kag butigon ng National Grid Corporation of the Philippines. So, ini may kantanan man sa 3 kadlaw nga asod-asod nga unscheduled power interruption nga nagtugaman sang nagkalain sining pagpamuyayaw kainit pagkaugot no sa bahin karon sa National Grid Corporation of the Philippines kay ti all fingers ang nagatudlo karon iya sa NGCP kag ang NGCP ti nagapangita man sang pasahan sang katungdanan. Sa aton sini mga kabombo, i-check lang naton si Momo Angel Tan kay nagpasar sang resolution diri si City Councilor Romel Duron para imbestigaran ang National Grid Corporation of the Philippines. Kag kumustahon taman ang atmosphere sang sesyon kagaina kay magluwas iya sa way ta gina-promote ang pinustanay magluwas sa Game 1 sang Los Angeles Lakers kag Golden State Warriors. Grabe man kunong ads Bombo Umel sa City Council, no? Ang ads ko nga ginabantayan kung sanday sino naman ang masarupa kanay, sarupa nganay. Sino naman kuno ang masarusuhanay, sino naman kuno ang tawganay nga sa nagkalalain lang siniya nga bansag. Lulo, tiyoy, o kung ano man dira sa City Council. May nagdaog sa ads sa ihan, pero why natong gina-promote ang pinustanay. Ari si Bombo Angel Tano. Jel, sa report, please come in.
bombo siyam gintawag nga pasaway, butigon kag arugante ni Councilor Romel Doron ang National Grid Corporation of the Philippines. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Romel Doron, Chairman sang Committee on Public and Utilities ay pahayag nga gintaktakan na sang sanksyon sang Energy Regulatory Board o komisyon ang National Grid Corporation of the Philippines sa pag-violate nila sang Department Circular Number 2021-10-0032 sang Department of Energy ukon ining prescribing the policy for transparent and efficient procurement of ancillary services by the system operator kad nagapakita bombo siyam sa mga kabombonaton sang history sang ila pagkapabaya. Suno ikaw Sir Romel Doron ining ancillary services nga nagamando sa pag-backup ukon ang standby generator in kaso kung tani may blackout nga magluntad. In fact, bombo siyam, din question pa nila ang intervention na ginhimo sang National Transmission Corporation which is suno ikaw Sir Doron tama kaklaro sang pagpakita sang ila pagkaarugante. And in fact, bombo siyam sa mga kabombo naton, ni ara ini sila sang sanction which is nagabalor sang 5,100,000 pesos na kuntani baydan sang NGCP sa bilang kabahin man sang sanction sa ila bombo siyam. And kaduhan sini ang pagpasarman ni Councilor Romel Doron sang resolution supporting sang investigasyon nga patigayunon sang Congress para sa National Grid Corporation of the Philippines. Yari atong kamatian bala bombo siyam ang nanging pahayag ni Councilor Romel Doron sang aton may interview. Well, I have documents to show even the Department of Energy which regulates them, hindi sila magpati. Gina-question pa nila ang policies ng Department of Energy of which they are supposed to follow. Imagine, gina-orderan sila sa Department of Energy to provide sang ancillary services para nga ma-maintain nila ang ilang obligasyon to transmit sang electricity. Gintawag pa nila ang Department of Energy as illegal. In fact, may kopya ako dire nga ginpenalize sila sang Department of Energy for that matter. In 2021, Department of Energy issued Department Circular number DC 2021-10-0031 entitled Prescribing the Policy for the Transparent and Efficient Procurement of Ancillary Services by the System Operator. Ang system operator na is the NGCP, no? Para nga ma-maintain tani nila, ma-stabilize ang ilang trabaho to transmit sang electricity or power from the generation sector. Dapat kung siya may mga standby ka na nga mga nga services. Anong tawag silang ancillary services? Para sabi nga kung mag-back down, may generator ka rin. Para sa mga hospital, ano matabo kung nadula ang kuryente sa hospital? Kaga-opera ka pa, be? Kung may standby generator, ginaya. Or kung may fault abi sa piyak nga linya, para sabi ito siyang natabo, dapat automatic i-switch off mo para nga mula doon yung linya, ang apektado eh. So it appears nga daw hindi preparado ang NGCP sila obra. Hindi lang ni actually natabo sa aton. Even in Luzon natabo na. That's why may mga yellow alert sila to. So ginorderan sila sa Department of Energy to provide sang ancillary services. Ito mo ng mga ancillary services bla. Pero sabi kung mag-back down ang isa ka generation company, so may backup ka dapat. Kung mag-back down sa diin ka makuha, amo ng backup support or ancillary services. So kinahanglan may extra kuan kagid provision amo ng ancillary. Para sabi dapat may solar ka nga backup. Kundi kulang na ang supply sa demand, di ba? Supply and demand malang na mo. Ang demand dako, ang supply kulang, kung natural ma-back down. Di pero dapat ang ginatawag na bala nila nga i-isolate nila, tani dito lang broad out. Para sa hindi ka katabo sa aton na sa local abi sa more, no? Kundi damo substations nila. Di hindi bala nga kung isa kung manduryaw lang brown out.
Kung haro-haro lang, kung aribalo-aribalo lang, kung ready ang NGCP, tani amo man na ang kakatabo Nga ang mga rason nila do binutig bla. Kaya mo rason mo imo nagsaka ang manog to sa babaw kag amo tungkos ang brownout sa bilog. No? Very clear kaya diyang arrogante kaya stubborn, no? Kaya gina-question nila even ang desisyon sang Department of Energy nga amo na ang nagapasunod sa ila sang ila pagsulundan, no? You have to understand nga sila ni may concession agreement lang ni sila mo to operate sang aton nga transmission lines all over the country. That used to be the function of Napocor. Sa unang Napocor ang nag-generate, sila man nag-transmit. But with the IPIRA law, ngayong pasar, so ang function niya sa Napocor, kundi delegated na lang to sa mga missionary areas, ang mga lugar blayang wala sang kuryente. Hindi exist man to sila yan. Kag di provide sa mga independent power producer So amo nang nasiling ko. Abi kung mag-brown out, kundi dapat may standby generator sila. Amo kin man actually ang require sa ila sang sa Department of Energy. And they are supposed to do that through competitive bidding. Ginala may bidding kung anong provision kag kung pila ang sukot nila Actually ang rason nila niya mahal na no? Actually ang tao wala nagreklamo sang mahal basta wala lang sang interruption sa supply. Para sa ako, I would prefer nga hindi gani kuya kakaon sa kadlaw basta may kuryente lang. Okay daw ang inconvenience bala ano nang gakaon ka kung pinamalas ka hindi ka katulog mayo, no? So makatulog ba kuya mas maayo nga hindi kakaon sang sa wala kuryente. So that's why nga nagpasar ako sa resolusyon kay may concession agreement balang nimo ang NGCP kung ang naka-operate sila sa transmission line. So sino nagatag sila sa concession agreement? Well, under the IPIRA law, it's the Transco, no? Ang Transmission Corporation of the Philippines, which was also created by virtue of the passage of the IPIRA law, no? Ang mga management abis ang assets sang Napocor is with SALM, pero ang transmission obligation para sa Biho nationwide is with Transco. So I think that's only 25 years ang ilang concession agreement. Pero kung may nakita ka nga may violation kag kuan di pwede pwede i-render void ang transmission concession agreement nila Kag there are several instances nga mag-apply kani ng NGCP sang ilang mga transmission plan, hindi nila gani pa intrahon ang Transco. Hindi ka intervene, hindi nila gusto pa intervene. Hindi ka under sa ginasite pa nila ang but it was denied by the Department of Energy. To the extent na ginpenalize sila sa Department of Energy sang 5,100,000. Puno wala sila na yung amount, no? Do bali wala sila kay they are earning billions. Actually, they are earning billions. So do ka arrogante kung ako patanawon. To the extent nga may in one decision nagsiling na gani ang ERC nga kung magsigi-sige they will recommend to Congress for the cancellation of their certificate of public convenience and necessity. So I think it's high time now nga ang Department of Energy will investigate and endorse it to Congress. Bombotsam na batian sang mga kabombo naton, si Councilor Romel Doron ang chairman sang Committee on Public and Utilities sa Iloilo City Council. Alright, so in terms ng investigation, ano ipatawag nila taga NGCP, Bombo Angel? So far, Bombotsam, ang diri sa City Council, ang wala man gid sang so far investigation gid nga ti obrahon kay ang ginimo nila di Bombotsam nagpasar na sang resolution apang ti ang basis bala Bombotsam sang privilege speech ni Councilor Romel Dron amoy ining investigation o kunang do miara na nga daan nga history ining NGCP way back sa November 4, 2022 which is amo ining pag-penalize sa Energy Regulatory Board sa NGCP sa pag-violate nila
sang pagsulundan man sang Department of Energy nga nang imbisis ni Councilor Romel Duron si iya privilege speech nga tingin suportaran ining resolution naging pasar niya sa may Iloilo City Council, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Angel Pichuliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan. Kung maprobahan ang resolusyon, mag-investigar sa NGCP and City Council, ambot kung ma-prosper man kay sa ginsight nga ni Councilor Doron, Department of Energy na gigadi ang nagapamulta sa 5,100,000 pesos sa National Grid Corporation of the Philippines kay why sila sang ancillary services or service. Sa aton sining mga kabumbo, pabungol-bungulan nga ni isang GCP, ayhan pa ang City Council. Pero, kung lang taon naton sa aton sinimatag palamati, may punto man. Kay, kunyara ikaw sa public utility, kunyara ikaw sa power distribution, potable water distribution, nagakadapat gid man nga mayara ikaw sang ginatawag sining backup plan para iyang mangin continuous ang imo sini iyang pagtungod sa imo iyang mandato. Tino hindi gid maglayo ang National Grid Corporation of the Philippines sa bahin karon sang Metro Pacific Iloilo Waters. Pariho lang sila sang wala sang preparasyon. Pariho lang sila sang wala sang ancillary tawag sina equipment, service or whatsoever. Nga kung maglapot sa punto nga may ara iya sang masalapo abing trouble, disturbance for that matter, lupog dayon. No? Ang ila siniya nga sistema and eventually, apektado ang pag-deliver nila sa ila siniya nga services. Tigin correct gid ko kagapon ni Mayor Jerry Treñas siya wala kita iya sang sang kakulang sang supply kundi unstable ang transmission line sang National Grid Corporation of the Philippines. Kaga Agosto pa kuno matapos ang ila siniiyang paghitso sang mga improvement lakip na diri ang ginatawag sini ang term diri banwa sa munyo. Sa gin-state bala ni tawag rin ni Councilor Romel Duron, ASCSP o kon ancillary services by the system operator sa aton sinimatag palamati. Timayo man to ang ginpresentar ni Councilor Doron iya nga ihimplo. For example, nagaopera ka karon ayara kas tunga-tunga sang surgery. Ti kon madulaan abisang kuryente ti hampulan mo lang anay kalampunaya or kumusan mo lang anay sang balunggay kag puga-pugaan to ang ginaoperahan mo. Kay hulaton mo pa iya nga makayo or magbalik sa normal ang operation antes mo yung mapadayon ang nasambitan sining surgery. Parehos lang na bala sa aton sini makabumbo makakurol ba sa mga mayara sang asma. Ti naga-trigger nga daan ang asma kung tuman ka paang ang palibot ang tsimpo
Ti katulad abi karon kung may asma ka, nag-brown out, grabe ka pa ang mag-trigger karon ng imo siniya nga hapo dira. Ang una mo sini nga himuon banwati. Kuhaon mo ang imo siniya nga nebulizer. Butangan mo sang bulong, saksak mo sa kuryente, paandaron kag sa pinakahapos nga termino ti paaso ikaw dira until such time nga maumpawan ikaw. Ha? Ti kay wala sang kuryente. Ang iban sininaton nga mga utod ti nagpadulong sa ospital. Ti pagpadulong mo sa ospital tumabayad ka. Ang iban siniti nagkadto abi sa mga hotel para lang nga maka nebulizer, makapaaso, pero ti kinahanglan mo mang kwarta. Ti pero kung may mga preparasyon man kung tani ang National Grid Corporation of the Philippines, kag sa malawig nga tion ang mga improvement nila natapos na nila abi, makasalapo gimang kita guro sang ginatawag nga unscheduled or unexpected power interruption, pero madali lang. Ha? Sa aton sinima kabumbo, ugali kiti may mga past experience naman kita iya sa National Grid Corporation of the Philippines, katulad gid lamang banwa sang mayara sang animal intruder bla ngang linya man to sang NGCP gin kabudan sang manog. Ti nagresulta sa 13 ka oras nga power interruption. Sa aton sinimatag palamati. Ti kung tani napahagan-hagan to ang 13 ka oras kung may yara ang aton sini nga NGCP sang ginatawag sini nga ancillary services sang system operator. Ngati ang linya adto bibanwa o shut off tapos i-on mo naman diri nga amo anay to for the meantime ang ma-energize sa amo sina iya nga linya. Katulad sang More Electric and Power Corporation. Sa aton sinima kabumbo, may mga nagkalain-lain sila nga substation. May ara man sila sang hindi ko lang ma-recall gid ang terminolohiya, but ang ginahimo sini nila nga kung may ara sang interruption sa feeder nga ang maapektuhan sini malapad iyang area, ti pwede man nila i-reconnect or i-connect anay sa isa nila ka feeder or anong term sila dira? Saton sini nga mga kabumbo? Nga dito lang anay para ma-energize ang nasambit sining area sa aton sini nga mga kabumbo. Ti may power interruption gid man, substation, may power interruption gid man, pero hindi siya maglawig. Katulad iya banwa sa bahin karon sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Apisar iya nga sang damlag lang nagpagwa ang pag-asa nga preparahan naton ang El Nino, pero kung lang tawon naton naganinit iya ang tubig sa aton sini iya nga mga kasubaan. Ti bangod man sang tuman kainit nga tiyempo, liyo ko na blabong bukris, ang laragway to balanga, ang riverbed, taas pa yang intake sang sa riverbed. Ambot may pila ka, may isa guro ka ruler, or butang tabi ito nga sa ruler. Ti paano mo na karon, mapump out or mapasulod to iya sa intake, kay ang riverbed nato nubo na. Sa aton sinima kabumbo, sang sa ba sang intake. Ti kun wala sang preparation, mambal guro ang flow water nga ti, dahil lang gid.
Mauntat kami anay operation kay mabakal pa kami asang water pump sa aton sinima kabumbo. Undi gani manag-a pa kami o kung anong imuon ra nila. But bangod mga biyan sang ginatawag sining preparasyon sa mga worst case scenario sa aton sinima kabumbo, ti kaisama lang kakaygayunan nga nag-untat abisang operation of flow water adtong sa nagpatigayon sila sa preventive maintenance. After that, continuous man, may brown out, may napulo, may walo, may anom, every other day. Sa aton sinimatag palamati. Ti kon magarelay lamang iya sa koneksyon sang linya sang kuryente at ikada brown out untat man na operation ng planta. Ti bangod nga yara ikaw sa public utility, yara ikaw sa mas labing kinahanglanon sang isa ka tawo, no, nisisidad sa aton sinimatag palamati, kag may ginatamdan ikaw nga kontrata nga amo sini kadamo or 30 million liters a day ang dapat sinini mo ma-produce nga potable water. So may generator, magluwas sa isa ka generator, may another standby generator pagin nga pananglitan iya nga ti siyempre protehiran mo man ang imo sini nga equipment. Mambag kabiop, do malawig na niya inuras ang iya sining operate, ti pahuway-huwayan ta para nga hindi ma-overheat. O ti transfer ta naman diri sa standby generator ta para lamang nga continuous ang operation sa aton sining mga kabumbo. Ti ang Metro Pacific Iloilo Water sa aton sining mga kabumbo, pag brown out to ya sang nga may natabo sining blackout sa whole panay. Untat man to yang bulk water nila sa may Santa Barbara to. Untat man sila operation. Tinamin isla santikon duwa sa National Grid Corporation of the Philippines, nga tikon sa ano pa bala waay iya sang nagakaigo sini nga preparasyon, no? Although nga si NGCP sang November 4, 2022 ginpabayad na ginmultahan na sang 5,100,000 pesos bangod nga wala sila makakomply sa ginatawag sini nga circular sang Department of Energy nga naga-require sang ancillary services mga kabumbo, no? Sang sining ginatawag nga ASCSP policy. Ti lantawa bala ang halit nga natuga bangod sang kapabayaan iya sang pagtungod sa ila siniya nga mandato kag sa katungdanan sini nila. Amo man na sa bahin karon sa Metro Pacific Iloilo Waters. Ang ila sini nga primary mandate is to distribute potable water. Ti naga-distribute gin man sila through tanker Ti pero ay takabalo kung sa diin inahalin ng tubig na banwa. Kag nga magtangker sila abi. Kay mas makaginansya sila kung tankering method ang ila sining gamiton. Nga sa baylo iya sang primary mandate nila nga kayuhon nila ang koneksyon. Agod nga mangin madamo ang ila sini iyang konsumidor. Kag makadeliver sila sa potable water sa tagsa ka household diri sa syudad sa Iloilo. Tiway nila ina matungdan. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ari pagido
Kag ina-interview to sa kay punong barangay ko nga nag-deliver ang Metro Pacific Iloilo Water sa ilasang tubig. Samo sad to iya nga mga panyempo, blackout to ti. Naguntat operation ng ila sini iya nga planta, isa nila kabuok water supply dito sa may Santa Barbara. Kaya pamangkot din to nila ginawa ang tubig nga gin-deliver nila. Oh. Nga ginbayran man. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tapos ang tawo nga konsumidor nila waay nagatubod ang gripo, sige ragongrong sa ila sinimitruhan, kada bulan bayad man sila gyapon sa ila sinigabil. Baw, kung ang kilala ko pa, bumbot sam double kill ba? Oh? Kag sino man abi dira sa aton sini nga mga kabumbo ang may ideya sa kundiin pa makakuha sang tubig kag magnegosyo sang tangkiring. Kunti pipilaman dira ka mga hirudes sa bahin karon sang Santo Metro Iloilo Water District. Oh, tiyan mo ning ginatawag nga Emporium Negosorium. Oh. Sa aton sino makabumbo? Hindi na makadeliver sa ila sini nga primary mandate, at the same time ti ginanegosyohan pagidra nila kag sila lang diraya ang ganar kag naga-income. Tapos tawo pantuso nila iya sang pigado nila nga serbisyo, pero sige lang panukot, sige man bayad. Papulawo nila iya ang tawo. Kag kung magpulaw ang tawo ti may man akong kaisa nga madamo ang tubod sa nga gripo. Pero most of the time, agunto kay tulo-tulo lang mo kung kaisa. Why pa yan nagsibo sa tsimpo nga inog pulaw, inog bantay para magtubod ang gripo? Oh. Tikon hindi inibanwa masulbar ang duha ka mga problema sa syudad sa Iloilo, nga makabig naton ni sisidad sa karon, kag amo man inibanwa ang mahambal naton iya nga kung sa ano pabla magnet naton ini para nga amagon kita ka mga investor kon istable ang aton sini iya nga power kag istable ang water supply. Sa water supply, no question sa aton sini makabumbo, problema naton diri distribution. Sa aton sila magkabumbo. Pero sa pananawan niya sang taga Metro Pacific Iloilo Waters kag sa Metro Iloilo Water District distribution, ito na iya problema. Tanker namon diyo, bayrin nyo lang mahal. Galing kiti di nila nga trugban ginawa. Kag potable water line na. Ti hamakon mo na banwa ang paminsaron o ang mentalidad karon sang pipila ka mga tawo nga nagtanda ang batano kag makabig, ti ang ginahimo sini nila is economic sabotage. 33 minutos na kaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa. Tag-iya sang punerarya nagpabumbo kay gin-operate sa nga aton sini kapulisan ang isa ka namatyan kay may illegal gambling dito. Ti sa pagpangkumpiskar sa kapulisan ang mga lamisa tuya kag plungkuan nga ginpahulam or nadala abi sa service sang punerarya, kumpiskar man sa aton sino mga kapulisan, tinagampo to ang tagiyaw, ibalik nyo lang na iya kay naturalan na kung may patay, nagapahulam kami o kung nagaparkila kami sang lamisa kag plungkuan. Anong sabat diri sa Iloilo City Police Office? Balikan tayo ni matapos ang bilaka importante nga mga panumdum oras. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang
Makabig naman nga nag-eksperyensya ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagtiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang
sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang naga-toothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabahian ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw. Tomoradyo Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bombo hanay sa udto. Antis ang dugang sining mga balita. May winner kita kaupo di Bombochari. Pero arim laban tayo nyo kaya ang ginaduso ni Kagawad Janiyang la nga ordinansa ito nga pagbutang lang sa limitasyon sa pagbaligya sa mga ambulant vendor basura sa City Council. Check ta na karon with Bombo Angel, balikanta siya. Pero check ta na si Bombo Chari Sumagpao. Kaupo di aton sining daily draw winner. Bombo Chari, please come in. Awarding na! Ito ang winner sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Yes, Bombo Champ, maayong hapon sa aton sininga mga kabombo. Upod na naman naton live diri sa studio ang aton sininga daily prize winner sa nga Buena Mano Salvo Year 17 promo sang Star FM kag Bombo Radio. Kag upod naton live si Ma'am Ernesita Jimenez, 67 years old, sang Barangay San Pedro, Haro, Iloilo City. Ma'am, ayong hapon. Ayong hapon. Ma'am, kumusta? Sinugid ang nakabati sang ginlawag ang imo pangalan diri sa Bombo Radio? Ako, Ged.
Pagkamati gid ko sa may kay panglaba ako. Pagkamati ko siyempre nakatumbo kay ba nagdaog naman ako. Ti kung ang imo sini nga proof of purchase, R Florete coupon. Bango dira may 500 pesos ikaw nga cash prize, may ara pagid ikaw premyo, limited edition nga radyo nga wala naka-fixed dial. Ari ginakaptan ko na ang imo sini 500 pesos nga cash prize. Isipon naton. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, Kag? 500 pesos. Anong paggamitan naton sang 500 pesos nga cash prize? Bakal ko pagid sang iban nga for purchase ko. Dugangan ko pagid to. Amo gid, ari pagid ginakaptan ko pagid ang imo pagid sini nga premyo no, ang limited edition nga brand new nga radyo sa nga Bombo Radio nga wala naka-fixed dial. Check yaro naton para lantawon nga nagaandar gid ang iya sini LED light kag flashlight. Ara nagaandar siya. Kag aton sini nga ion para pamatud-an nga wala nakalansang sa isa lang ka istasyon. Ara pag naga-feedback siya diri na sa aton sa Bombo Radio. Ari na mamang imo sini nga radyo. Thank you. Kagadugang pagidira kaya may dala si Ma'am Ernesita Jimenez sa nga radyo nga naka-fixed dial, nakalansang ini sa may radyo bandera, kag ti ari aton check yaron, i-on naton. Kagalubago naton ang tuning. Kinahimo ini para Ara, bisan ano nga lubag naton, sa isa lang siya ka istasyon nakalansang. Bangod may dala ikaw, nga radyo nga nakalansang sa isa lang ka istasyon, may ara pagid ikaw additional nga 500 pesos nga cash prize. Ma'am, ari ginakaptan ko na, isipon naton. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Okay, ma'am, pasalamat naton sa aton. Madamo gid nga salamat sa Binamano Salvo sang Bombo Radio kag Star FM. Sa imo nga proof of purchase? Sa port of purchase nga Florete coupon. Ang imo man nga pagpangagda sa mga Ginaagda ko gali dara ang taga Barangay San Pedro nga mag-intraman sa promo sang Bombo Radio para nga sila magdaog pareho ko. Basta radyo. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Salamat gid kay Ma'am Ernesita Jimenez sang Barangay San Pedro, Haro, Iloilo City, ang aton sini nga daily prize winner sa aton nga papremyo Buena Mano Salvo Year 17 promo. So ikaw nga nagapamati kag nagasubaybay sa aton sini nga Facebook Live, ano pang ginahulat mo? Hingagaw naman hulog sang imo sini nga entry kay sa May 13 patigayunon na ang aton nga grand draw, basi ikaw na ang sunod nga mangin milyonaryo sa Buena Mano Salvo Year 17 promo sang Star FM kag Bombo Radio. Thank you so much, Bombo Chari. Congratulations sa aton siniiyang winner. Kag nagdala pa gid siya sa naka-fix dial nga radyo, automatic 500 pesos sila. 48 minutos na kaligad sa takna sining ilaw. Nabalikan ko bala si Bombo Angel Tan kay may developmento sa sining proposed ordinance ni Councilor Johnny Yang nga limitahan ang vending hours, no? Pagbaligya sang mga ambulant vendor, himuon lang nga 5 masugod 5 PM sa hapon, tubtob 5 AM sa kagahon. Ginbasura ini sa City Council. Check naton bla ang update with the Bombo Angel Tan. Kag kamusta nang atmosphere sang session hall kagina? Jel sa report, please come back. Bombo Cham ginbasura sang Iloilo City Council ang proposed ordinance ni Councilor Johnny Yang nga nagalimit kung tani sa mga ambulant o kuna street food vendor sa ila pagbaligya humalin 5 PM kung alas 5 sa hapon, tubtob alas 5 sang aga. Saging patigayon nga tiging pag-render na sang committee report ni Councilor Rudolph Ganzon sa Iloilo City Council Bombo Cham, nag-cite ini siya sang pila ka mga rason kung wala ginapasar o kung wala ginarekomendara sang iya komitiba nga ipasar ang proposed ordinance man ni Councilor Johnny Yang. Una diri Bombo Cham, wala nagsunod sa standard requirements sang isa ka valid nga
proposed ordinance ang ginapropose man nga ordinansa ni Councilor Johnny Yang. Ikaduha diri Bombocham, gin-emphasize man ni Councilor Rudolph Ganzon nga ukon ara sa findings nga nagalimit ang terminology gingamit ni Councilor Johnny Yang nga ang iya katuyuan actually kuno Bombocham suno kay Councilor Johnny Yang ti pag-regulate pero ang nagagawa Bombocham ti do ka inconsistent with public policy, moral, and good custom ining proposed ordinance man ni Councilor Johnny Yang and Bombocham ang time bala nga gina-propose ni Councilor Yang ani na from 5 p.m. to 5 a.m. na tukiban sa may committee committee hearing Ligad Bombocham nga ti wala asang legal basis bangod ining 5 p.m. to 5 a.m. ti technical na ginagamit sa may Special Services Division nga ti ilang nga regulasyon internal apang wala asang ordinansa nga naga-support sang sining oras o kung natalana nga tion para sa mga vendors. Kumbaga Bombocham mi ara na nga daan internal regulation ang mga vendors nga di nga 5 p.m. to 5 a.m. pero wala lang gid nila gina-practice ang tuman gid kugot and so far ti amo ina nabalaan Bombocham nga wala man isang legal basis just like the ordinansa ang ang time Monday para sa mga vendors. And so far Bombocham amo to gimbasura gid sa City Council kaga mahimo makapropose si Councilor Johnny Yang sa nga ordinansa man nga pareho kato apang ti around 2025 pa tugtog 2028. Yari at kamatian bala ang nanging kabahin sang pag-report ni Councilor Rudolph Ganzon sa iya committee report sa Iloilo City Council. Formal and substantive. The latter that is involving inherent merit, like the conformity of the ordinance with the limitations under the Constitution and the statutes, as well as the requirements of fairness and reason. The proposed ordinance has violated the substantive requirements of the test for a valid ordinance, as it showed a partial and indiscriminate. It prohibits may not regulate trade, not general and inconsistent with public policy, morals, and good custom. The implementation of the existing time of selling was not in accordance with any legal basis, but was implemented as a matter of practice. Granting fixed time of selling would tantamount to oppression and unreasonable deprivation of the rights to establish and provide equal opportunities to a decent work and livelihood. To wit, Article 13, Section 2 of the 1987 Constitution, the promotion of social justice shall include the commitment to create economic opportunities based on freedom of initiative and self-reliance. Furthermore, Magna Carta for the Poor, Section 2 provides that it is the policy of the state to uplift the standard of living and the quality of life of the poor and provide them with sustained opportunities for the growth and development. It shall adopt an area-based, sectoral, and focused intervention to poverty alleviation where every poor Filipino must be empowered to meet the minimum basic needs through the partnership of the Okay. So, Butsilingon, Jel, kay daw pinalagpat mo lang itong ilasang is-isyo kag ni Councilor Johnny Yang. Whitey Balasian, ating basura, hindi na magkakulba ning aton sini nga mga ambulant vendor, Bumoy Jel? Amoy na Bombocham nga ti so far subong do kumbaga nakaginhawa na sa normal ang mga vendors naton diri sa Misilag sang Iloilo, particularly ni mga street food vendors kay hindi naman matigayon nga ti basahan pagid o kung ano pagid yung further processes para sa proposed ordinance man ni Councilor Johnny Yang kag kadungan man sa pagmando ni Vladimir Jerry Treñas nga ti dapat sudyuhan tunan pa ni Councilor Johnny Yang ining mga ginapang propose niya nga mga ordinansa sa may Iloilo City Council. All right. Jel, labay man ako nantis ka mag-extroliwat. Kumusta ang atmosphere kagina sa sesyon? So far, Bombocham, do makuro kalma na ang mga konsihal nagangirit-ngirit sa ini sila. Kag in fact, si Councilor Sadfi Cabaluna ang nag-preside sa sesyon subong gid lamang adlaw. Kay sa mga kabombo naton, si Mayor Jerry Treñas nagkadto sa guasang pungsod, specifically sa May Guam. Si Vice Mayor Jeffrey Ganzon, yung supposedly nag-preside, siya ang nagpungko as acting
executive man subong nga adlaw Bombocham Aha. and si Councilor Sadsi Cabaluna ang nag-preside and samtang nag-deliver sa privilege speech niya diri si Councilor Doron do tawhay man Bombocham nga do hindi man bala sadto tama unlike sadto nga do kainit bala ba siya ganon bisan nga gapamati lang bala nga do kainit sang sitwasyon subong niya do hindi na do kumbaga chill na sila Bombocham kag siguro kay dalaman na kay nakapulapahuway sila mga isa ka semana and so for si Councilor Nava ara man present man sila tanan kag mas maayo subong session kay do wala sa nga ilinaway kung mainit nga tensyon nga mabatsyagan sa Iloilo City Council. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Para sa radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Angel Tan. So, amo na basta wala ginatun-an nga iduso mong ordinansa laban-laban ginaiya nga mabasurahan gid lamang inang tupaan niya. Kag disadvantageous para iya sa pumuluyo way man sang lugar dira sa konseyo nga balutson ilang ordinansa. Sa liwata sa mga konsyal na tunda kung may mga ginaduso ka mga ordinansa tun-in nyo bla kag dapat ang resulta sina ang makabenepisyo ang bug-os sini nga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Check ko naman this time si Bombo Jomar Villa. Nabalik. Anong plano? Ibalik man bala sa kapulisan ang mga lamisa kag mga plungkuan to nga nadala sa gimpang kumpiskar sa illegal gambling sa Namatyan. Kahit yung balsang tagiya sa punerarya niya, natural man lang na nga kung mag-service ikaw sa Namatyan, mapaarkilaw kung mapahulam o kung lakip na iya sa inyo siningagin kasugtan ang pagpahulam sang mga pulungkuan kag lamisa. Bombo Jomar sa report, please come in. Nagpalapit sa may talatapan sang Bombo Radio ang isa ka tagiya sang punerarya sa may probinsya sang Iloilo, Bombocham. Matapos naging confiscate sa pulis ang ilang sining lamisa kag plungkuan sa ginapatigayon diri karon nga illegal gambling operation sang kapulisan no. Based kanit diri sa panisayon karon tagon talan diri kay alias nga namon isang tagiya ka punerarya Bombocham. Bali ang ilang sining service diri sa may area sang Barangay Airport sa may distrito sang Mandurriao. Kung sa dinti sila ni ang serbisyo no kung sila nag-provide sang mga plungkuan kag lamisa. So ang natabo diri based diri sa pag iya siding pag pangusisa nagtawag lang kuno ni ang tagiya sa iya nga gin-confiscate na sang pulis ang iya siding 3 ka lamisa kag pila ka mga plastic chairs no kasi amo ni karon ang ginakabalakan niya kaya amo man lang ni ang gamit-gamit nila sa dion nga may ara sang Namatyan. So based kani diri sa pagpangusisa baligin operate sang otoridad ang ining Namatyan kung sa diinti naktuhan to ang ining mga pila ka mga individual nga nagapatigayon sa illegal gambling o kung ining baraha no card game sa may nasambit nga lugar kung sa diinti ang gingamit nga plungkuan kag lamisa amo ni ang iyasang punerarya nga ginapahulam sa bahin sang pamilya Bombocham. Ti ang panindogan diri sang tagiya pati natural na sila yang magpahulam kiti sila yang nagaserbisyo sa may Namatyan. So ang yang pangabay nga kung paano ni nga mabawi kay way man sa involvement no way man sa ganik balong amo na gali nga ginahimo tong hapangan nga ti amo na ginasugalan sang pila ka mga pumuluyo sa may nasambit yang lugar. So ang based to gani sa pag iya sila nga pagpangusisa madugang nga hindi lang ni first time kundi kapila na ni kabes nga duway na nagabalik ang lamisa kag ang iya sila nga plungkuan sa tion nga mag-conduct sa illegal gambling activity ang otoridad. Ipabati tabla Bombocham si alias ni Nadari sa mapakinangutan sa Bombo Radio. Siya mo na ganito sa namon nga ang siya namon paglamita mong ginakuha kay siya sang punerarya yan mo tani ang ilala niya or ang gamit namon hindi lang pagkuhaon. Punerarya mo. Sa part nyo mga pila na kalamisa kag pulungkuan ning wake balik?
mga ang subong as of now sa airport Mandurriao namon is Ah. 11+2. 11? Calls. Oo. 11 ka, no? Siya. Tapos, Duwa ka lamisa. balik in confiscate ini. Oo, sang Mandurriao Police Station ko, no? Bangod sa illegal gambling na sa, di ko masala. Oo. So, ano ko nun, may nahambal sila nga, ibalik nila, or ano? Basta ang pamilya lang nanawag sa akon nga ginkuha sang pulis ang amon nga lamisa kag ang siya. Okay. Ano first time ni matabo sa inyo? Second time na ni sa kalumpang last time mamuman to wala man mabalik ang amon nga siya kag lamisa kag ginkuha man sang pulis. Oo. So hindi nagali maano do ko damo nagali plungkuan ni na way mabalik. Oo, di ini namon ano pagkuha namon sinisang amon nga siya kag mga lamisa. Tapos ni amon siya kag lamisa kung mag-amon na hindi na kami magpahulam. Di ba usually kung may mga namatyan kamo nag-provide ka mga lamisa kag plungkuan ni ma'am? Oo, bali nag-provide kami sang siya, lamisa, dispenser. So concern namon ubos amon lamisa kag siya. Bali, ano ni sa mga lamisa kay siya ni kung may mga patay, di ba usually abisan hindi sila mag-request nag-ano gid kamo gapadalagin na, no? Oo, ga-provide gid kami na. Pero kung mag-request sila nga padugang maka mo? Yes, ma. Oh, yes, sir. Oo. Okay. Anong epekto ni sa inyo, ma'am, negosyo? Abi, nga ti amo na kung sige-sige, abi nga mga operasyon kasubong siniti. Basiway na kamo lamisa, bla, ma'am? Ubos gid kay mahal siya kag ang lamisa kay ang lamisa nga dani ginapaubra namon mahal na siya mo. Ang ano nga lamisa ni tapi ni sa? Oo, tapi nga pwede mo ma-fold na siya kanto ang last time to confiscate man ti na Mayo man hindi na ma-fold kay request kita family. Tiya mo to Joms? ang payag diri karon sang Tagiya. Kagabi ito sa pagpusisan nato sa Mandurriao Police Station, balisang April 30 ginlubong ang nakahaya sa may lugar. Tapos nag-operate ng otoridad, may one na bumbutsam, one na sang nakahaya sa lugar. Based to gani sa pagplupangkot naton. At kung may mga namatyan, sige na consider man na nila kisa ang mga incidents at kung mga jagmay mo ng mga taya dara. At tuway man na problema kasi may mga pula-pulaw sa lugar. Pero na nga why na sang patay sa balay, tiya na nga nagapatigaw pa sila sang illegal gambling activity. Based man diri sa pangusisa naton sa Iloilo City Police Office, mandate na sila no basta may mga illegal gambling activity, so confiscate nila bubutsam ang mga involved no kag at same time kung anong mga kagamitan nga ara nga ginagamit sa pagpatigayon sining illegal gambling activity. Suno gani kay Police Colonel Juristi Corneca, ang ICPO Director, iyagin pahayag nga kung hindi man lang niya involvado ang Tagiya sa punerarya sa sining illegal gambling activity, so mahimo gid nyo nga release ang iya sining mga kagamitan sa may sambit abi nga lugar. Pero galing idalom ini kung magapaagi pa ini sa nagkaigo nga proseso kay suno sa natungdan as long as nga hindi pa ni mapile ang kaso, so makustodianay sa pulis ang ining mga labisa pag sa tion nga mag-file na makapile na masaka na based on prosecutor's office. So that's the time nga mag-request ning tag-iya nga i-custody lang nila no ay kwaon nila ang labisa at tapos maperma na sila nga in case nga kung may hearing, so willing sila yang mag-present agad nga ti may pakita babutsam kag halos kalabanan man ginabalik man kung tapos na ang ining kaso kag mag-request man niya ang natungdan nga Tagiya. Ipabatitang confirmation lang kay Police Colonel Corneca sa mga interview diri sa Bombo Radio. Part na sa sang ebidensya, no? Ang tanan nga gingamit sa illegal gambling activity, including ang lamisa, upod na siya pag-party na sa sang ebidensya nga i-submit sa sa prosecutor pag mag-file kami sang kaso. Okay. So ano na sir, mabawi pa na sir sang Tagiya kay ang nagareklamo abi ang Tagiya gid sang punerarya ni sir nga ginapahulam na ni nila. Actually, doon hindi lang kuno ni first time, doon ko pila na kuno ka best. May tendency nga mabalik pa na sila, sir?
Yeah, so kung ang tag-iya hindi siyang hindi siya isa sa akusado, pwede gina siya mag petition sa kung na-file ng kaso sa korte nga kuwaon niya ang ina nga ebidensya kag sa pagka-intindi ko na siya, may waiver na siya or mag-execute lang siya sang tawag siya na affidavit. Request? Nga in case nga pangitaon sa court for presentation of evidence, i-present niya. I see. Siya ang pareho man na sa armas bala kung halimbawa ang armas na nagamit ang tag-iya hindi ang akusado, pwede gid siya maka sa court, maka-request nga kuwaon niya, basta i-grant ang court. Oo. Pero kung as long as hindi anay ma-file kaso, so ikustudi ka police na sir, anay? Yes, so kung wala pa ma-file ang kaso, pwede usually i-inquest na siya mo. Ang kalabanan na nga gatadakpan man sa gambling caught in the act. So i-inquest na siya dayon sa prosecutor. Then the prosecutor will file a case sa court. So amo na siya ang proseso naton. So kung mapasaka na sa korte, makadtula ang ining tag-iya sa law of justice tapos dumay-execute na kapidabit sir? Yes, ma-request or in a form of petition sa korte nga iyang i-custody or ibuwion niya property na nabilong sa iya, which is part of the evidence na in-submit sang police. Okay, kay anong kinanglano nabi nga requirements ang tag-iya nga i-present dito sa korte nga ti mapamatud-an nga iya to? Ati why lagi ko idea sang kung ano gid ang i-present niya. Depende na sa court kung ano i-require nga court sa korte. Siguro na lang siya kuha na lang siya sang counsel na amo na ang mag-guide siya kung paano niya mabawi. I see, oo. Kaya ang mga ebidensya ni sir gina-present na kung may hearing na gidmando mo na gina-present pa na sa ang actual usually na mga ebidensya nga pwede lang man matago sang pwede lang maupod sa pag-file sa kaso, like for example kwarta. Ti makabig ini nga ebidensya, Joms. Away gini may mimo ang tag-iyasang punerarya. Ang himuon na lang sa mga tag-iyasang punerarya sini kung ang adlaw abi ang lubong pitsa 30. Ti sa pitsa 30 sang lubong mismo pangimuso na nila ila siniya nga mga gamit dira, hindi na nila pagpabuasan kay kung may nagahampang dira kag i-operate sang mga kapulisan, madalagin iniya bilang ebidensya nga may illegal gambling nga natabo sa nasambit nga namatyan, Jomar. Yes, exactly. Kag sunog dire sa tag-iya babot sa amo ni ang sini nga lihok nga kung may mga survey sila basta tapos ka halin ka patay da imson dayon lamisa kung magsugal man sila ti ilalamisa gamiton para tiway na sang madalahig da kag muna nga isaban sa ginalantaw nga lihok agod nga ti matapnain na kasi kita nga mga Pinoy mahilig abi sa mga extension bobosam tapos tubong pagkaaga ti mara pa may palaypay palatiban ka sugal-sugal kaya nang isa dira sa dipilian man nga gina-operate pa karon sa otoridad Papusap. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. Tiambal nga di isang tag-iya to sa punerarya, makapilala ni kuno kabes nga natabo sa yati, makapila ng kabes nga natabo sa imo ma'am, dapat may ideya ka na kung tani ni. Pero kung gusto mo kuno nga mabawi, pirma ka nga matambong ikaw sa tagsa kamay pati gayunon sining nga hearing. 9 minutos nakaligad sa takna ng alas 2. Ubos sa ginangaton sining nga tiyempo, naglapaw na kita. As a matter of fact, standby na kamo.
sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Inis Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sang manenay nga hapon may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 30 to May 6, 2023. Ang Mayo 5, amo ang first Friday sang bulan sa Mayo tuig 2023. Ginaagdang tanan nga mga deboto kag bisan hindi man mga deboto sang Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sa first Friday Mass sa among nga petsa sa Latolda mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Sa Mayo 6, Sabado, one of Bacolod's best pop bands, ang Third Spin Band, is set to amaze you with their carefully selected songs sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical presentation sa Concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa amo nga musical event, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mag sa iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda kag magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sang kuryente, tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man ang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Tig-ilinit na mga kabombo, dry season na gidri sa aton. Maayo ini nga tiyempo agud maglagaw upod sa mga abyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadala sang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga mangin komportable kag hilway sining mainit nga tiyempo? Magpabugnaw.
Kung tuman na gid ang paang, magpabugnaw. Magkaon sang ice cream, ice candy o kunang paborito sa mga Pinoy nga halo-halo. Tilawi man ang buko juice, fruit shake, smoothies o kung sagot gulaman nga ginabaligya sa lugar nga imo padulungan. Kung hindi ka naman mahilig sa tamis, magpabugnaw paagi sa pagbutang sang ice pack sa imo tangkugo o kun liog, butkon, batiis, ilok kag luko-lukoan. Maligo. Maglangoy kung malapit sa baybay o kung sa swimming pool. Kung wala, sarang ka man mag-shower sa banyo o kung maligo sa bubon. Magkadto sa mga mabugnaw nga destinasyon. Kung hindi ka makaagwanta sa baybay, pwede ka makalagaw sa mga mabugnaw nga lugar, kaangay sang Baguio, Tagaytay, Sagada, Batanes o kung Bukidnon. Armasi ang kaugalingon sang mga cooling remedies. Magamit sang portable fan para sa instant cooling relief. Pwede ini nga de-battery o kon rechargeable. Kung wala, magdala sang nakaandan nga abaniko. Protehira ng imo panit. Magbutang sa mga sunblock o kon sunscreen nga mayara sang SPF 50 pasaka. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist. Ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo kay kaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kung magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kung tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kun lampara sa kurtina o kun bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo,
Kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agod mautod o kung makakasgat. Good afternoon sa iyo tanan mga kabombo, sa mga KLP lovers nila. It's our time to be together again. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Happy ka mo ay. Happy ang tanan kaya hindi na maghinot. Nag-ulan. Although nabasa ako kagina, pero sige lang, ox lang ina, no? I hope sa mga farmers natin, di na maging dagaya ng ani na nag-ulan na siya. Kabay nga maging very helpful gid ini sa inyo, no? Kag every once in a while, i-bless kita sang rain. Inang hindi man super ka, bubo nga maging harmful naman sa ato, no? Inang okay lang. Good afternoon sa liwat sa inyo mga kabombo. Kumusta na kamo dira? Kumusta na ang inyong mga istorya? Ang imo dira ginsuguran, wala mo gintapos. Ti paano na mabasa kay wala mo gintapos. Tapusan na ang imo ginistorya dira para nga mabatian man namon tanan ang imo nga inagihan sa kabuhi. Share diri sa KLP, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede gid nga ipadala or bitbiton ninyo. And then, kadto ka mo diri sa Bombo, sa ari kami, no? Sa Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, pwede ma-hand in sa kay Manong Guard ang inyong mga istorya. They would be on safe hands. So, makalabot din na sa akon, ha? Hindi gani, ipadala ninyo sa kahapon lamang program, DOFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sige, welcome everyone. Aring ato nga song para sa inyo from Kimberly De Leon. No batteries required. Good afternoon. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign, fragile without warranty, caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break, there's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic.
just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is gone. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just flies with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. No batteries required. Kimberly De Leon. So that means, bisan mag-brown out, wala problema, no? Hindi na lang battery. Siyempre, heart balas ng tao. Good afternoon again. This is Tita Regine. Here's our first story from Niknik, sang 2nd District. Second story would be from Miss G. Kagdamo siya pictures, again share diri sa aton. Ano ang istorya ni Niknik, sang 2nd District. Dear Tita Regine. Nagahatag ako sang katahuran sa imo kag tanan nga tagpalamati sang kahapon lamang. Maayong hapon sa tanan. Ako gali si Niknik sang 2nd District. Tita ako may kasaysayan man nga hindi ko malimtan samtang gakabuhi ako diri sa kalibutan. Nagsugod ini sa ako anom katuig pa lamang. Produkto ako sang isa ka broken family kag nagauli kami sa bukid nga bahin sang Antique sa barangay Lupit, Sibalom, Antique. Ang pangabuhi didto, hindi basta-basta. Bata pa lang ako, tita, naaguman ko don ang kabudlay nga hindi hamak. Tungod, nagbulagay si tatay kag si nanay. Nagapamanggas kami sang mani, nagapanulo kami sang urang sa suba kun gabi para maidapli kag nagapasan sang nito kag puso kag ibaligya sa pisanan. Isa ka adlaw, tita, naglisensya si nanay kanday lola kag lolo nga mapanaw kuno kami sa Manila. Pero ang tuod, may plano sila sang tiya ko nga makadto sa Mindanao. Naghalin kami sa bukid, alas 4 sang kaagahon. Kagang suga namon, mitsa lang. Nakaabot kami sa Banwa, 6 a.m. Nagawad si nanay sang tiket pa Mindanao. Sang gasakay na kami sa barko. Sa una, maayo man ang amon panakayon. Pero, sang sa tunga na kami sang dagat, napatay ang makinasang barko. Ay abaw, Tita Regine. Kinulbaan kami tanan nga pasahero. Nagambal si nanay, nga mga muyo kami sa Rosario, kag nagkanta si nanay sang mananabang. Mga tunga man sa oras nga Rosario, kag kanta namon, kag nagbalik ang makinasang barko. Sang dito na kami sa Mindanao, tita, ginpangita namon si tatay. Kag naabutan siya namon, nga didto siya sa balay sang iyang nga kirida. Nakibot si tatay nga natultula namon siya. Sa nakita niya kami ni nanay, nagsunod man siya sa amon,
Kag nag-upod sila liwat nga duha, kag didto nagbusong si nanay sa akon manghod nga lalaki. Nag-estar kami sa barangay Polomolok, kag pila man kami katuig nga nagtiner didto. Sang 1974, may inaway sa tunga sa mga Muslims kag ilaga. Isa ka grupo, nga isa si tatay sa ilang miyembro. Isa ka upod ni tatay, ngalan niya si Toothpick. Suno sa ila, ginatawag siya nga toothpick, kay may anting-anting siya, nga kung isabwag niya kuno ang posporo, mahimo ini nga mga sundalo. Tuod. So balitita nga nag-entra kali si tatay sa isa ka grupo nga kontra sa Muslim. Nasaksihan ko gid ang inaway sa tunga sa duha ka grupo. Kagrabe gid ang inaway nila gamit ang pusil. Isa ka aga, nag-abot ang mga Muslim sa balay. Kag naghambal ang isa ka Muslim kay nanay nga hindi na sila mga ini tatay. Kay ang kaiho nila, bala na lang kapusil. Kag ginpabaraka na sang bala ang amon balay. Hala. Naghambal si tatay nga maghapa kami sa duta para hindi kami maigo sang bala. Sa nagkanay ang linupok sang pusil, nagdalagan kami. Baw, grabe gid ang kakulba namon tita sang amo ato nga tion. Hamakon mo, nga sang gadalagan kami, may nagasinggit nga tabang kay naigo sila sang bala sang pusil, kag madamo na ang patay. Sang gadalagan kami tita, ginalakada na lang namon ang patay, kay ang sa isip namon, nga maluwas namon ang amon kaugalingon sa inaway. Hamakon mo tita nga, dalaga namon halin sa barangay Polomolok, hasta sa Sorala. Pag-abot namon sa Sorala, hindi mapuslan ang amon nga itsura, kag ang amon nga bayo, puro gisi, kaya nagakasabit sa mga dugi, sobra kapalagyo sa gyera. Kapasalamat gid kami tita, kag mga utod ni tatay. Nagapasalamat man, kay hindi sila kapati, nga naluwas kami sa amuto nga sitwasyon. Tita, anay didto na kami sa barangay 7, nagsugod kami sang bag-o nga pangabuhi didto. Sang dito na kami gaestar, maayo ang pag-updanay ni tatay kag nanay. Nakatanom sila sang humay, kagamuin na ang amon pangabuhian didto. Ay abaw, tita, sang nami na ang humay ni tatay. Didto man nagabot ang peste nga mga apan. Hamakon mo tita nga, puwerte gid sanda kadamo, naghugpa sa humay. Pagkatapos pag-ahon nila, wala na bunga ang humay. Ubos gid, tuod ka? So nagambal si nanay tita, nga idakpo namon ng mga apan, kay sud-ano namon, o ginakaon na. So sa tunga ako sang umatita, kag upod ko mga pakaisahan ko, gapang dakop kami sang apan. Ginpangita ako ni nanay, wala niya ako nakita, kay natabunan ako sang apan. Kay libion si nanay pangita sa akon balatita. Ayawan sila pangita sa akon, kitama kadamo ang apan. Titaway gid nagbag-o si tatay ko. Bisan gaupod sila ni nanay, may kirida siya gihapon. Isa ka adlaw, nakabuhi ang karbaw, kakirida na, kaginharab ang mais namon. Baw, nag-away si nanay kag ang kirida ni tatay. Ginpalukpa na si nanay kapusil. Mayad lang, wala naglupok. Baw, kung naglupok, patay doon si nanay tita. Nabughat si nanay pagkatapos nila away sang kirida ni tatay. Tita mo to nga nagpulit na lang kami liwat sa antike nga hindi upod si tatay. To make my story short, tita, nagbulagay na gid si tatay kag si nanay. Kag may mga utod kami sa luwas, pero nalipay man ako tita, nga nikilala ko ang iban ko nga mga utod kay tatay. Kag manami gid ang amon nga relasyon sa isa kag isa. Wala ako katapos ang akong pag-eskwela tungod sa kapigaduhon tita. Nag-obra ako sa tawo, kag naglabada. Hasta nga nakapamana ako kang taga San Miguel. Sanggamay pa ang mga bata ko tita, nagalibod ako ka mga karanon, tinapay, kag soft drinks sa tungaong ma para ibakal bugas kag dapli namon.
Ang akon ba na nagapanguma man lang tita. Tungod man sang sakripisyo namon, nakapatindog kami kabalay namon nga kawayan. Sa nagaeskwela ang mga bata ko tita, nagapanglabada ako kag nagaobra sa tawo para masuportaran ang mga kinahanglanon sang mga bata ko. Tita, may 5 na ako ka mga bata subong. Ang akon subang may pamilya na, pero sige ang iya eskwela sa isa ka universidad diri sa Iloilo. Ang ikaduha ko, may bana naman, kag isa ka public school teacher. Ang akon nga ikatatlo, maestro naman, kag nagatudlo sa private school. Ang ikaapat ko tita, nakatapos naman sa college, kag nagaobra sa private company. Ang akon ni kalima, tita manog college naman. May 5 na ako ka mga apo. Ang pagpamati sa Bombo Radyo, amugid lang di ang akon kalingawan. Upod ang akon bana. Samtang gabantay kang mga apo ko, kagabantay sang akon tiyangge. Tita, very happy ako subong sa akon kabuhi. Kaglipay ako nga nakatapos sa mga bata ko, kag may mga obra na sila. Daw damgo ko na lang ang mga inagyan ko sa kabuhi. Pero hindi ko Japon malipatan ang mga inagyan ko. Ilabi na gid si tatay ko. Tita, salamat sa pagbasa sa malawig kong sulat. Nagatulog gid ang luha ko samtang gasulat sini, kag do inti ko na ma-express ang akon balatyagon. Tungod, inti ako makapati nga makatibawas ako sa kapigaduhon. Hasta na lang diri ang akon sulat. Tita, pasensya gid sa malawig kong sulat. God bless you and more power. Ang tagpadala, si Nick sang 2nd District. By the way, gali tita, ma-53 na ako sa May 20. Salamat, liwat, Tita Regine. Nick, una gid sa tanan, gusto ko ikaw tamyawon, advance happy birthday on May 20, ma-53 ka na. Daw 52 lang. Joke lang. Wala ko man nakita yung itsura, no? How can I say that? Well, anyway, wow! Sa sinihan lang kami galantaw, especially itong bakbakan. Ay, grabe, ginpaburuan, gijagali ang puste lang inyong nga balay. Tapos it's a miracle. Kag blessing, praise God, ni isa sa inyo wala sa natamaan sang amo ato nga pagpamubo sa mga bala. Imagine ta lang, no? It's an action movie, tapos tanan ka mo, hala, ano guro sa duta, no? Nagakamang. Tapos grabe ang inyong grabe ang inyong dalagan. Syempre kung kabuhi mo na yan, no? Ang at stake. Sino man ang hindi abi magdalagan kag manago, di bala, halin sa Polomolok hasta sa Sorala. Way man ako makapamindanao, pero balaan ko nga daw kalayo, no? Kalayo gid sina sa duha ka mga lugar nga ina. Well, anyway, porte ang inyong inagyan dito kag well siguro na wala ka muna ikaw especially because siguro duwag pa ni Lord that you are going to live your dreams nga subong gina-enjoy mo na, no? Nga nanghango ka mo sa kapigaduhon, ang imo nga mga kabataan na pa-eskwela ninyo, and I'm sure, proud gid ka mo sa imo nga husband, sa nandangatan ninyo nga duwa, sa inyo nga pagbinuligay, natagaan yung edukasyon, ang inyong mga kabataan now, isa na lang ang nag-eskwela, tapos may mga apo na, nga gina-enjoy nyo gid to the max. Sayang, no? Si nanay nyo kasi tatay nyo nagbulagay, gijugali. So, wala na sila yan nakabalikay. Although, sa nagpamindanao ka mo, nadugangan pa ang inyong nga utod. Kinagbalikay dito sila. Pero, nagbalik man gihapon sa iya nga babae, ang inyong nga father. But anyway, bisan amo ina ang inyong nga naagyan, no? Kanami man. Kay each one of you, I'm sure, nag-strive to make your life better. Kag sa inyo pagpaninguha, subong, no? Happy ikaw because doon di ka makapati. Nga nahango mo ang imo kaugalingon, doa ka mo sa imong husband sa kapigaduhon. Thank you very much, Gid. It's a beautiful story nga gin-share mo diri sa amon. Nick sang 2nd District nga manog 53 sa May 20. Advanced happy birthday. Oras naton, it is now 13:09 minutes after 2 o'clock. Magabalik kita
with the story. Ika-32 ng istorya ni Miss G, and this time, nagpadala siya. Madamo man nga mga pictures. Mayo lang kay wala man kalabot sa 32. Do 19 lang. Miss G, standby na ikaw dira. Next story, imo na. Mga kabombo, ululupod gihapon kita diri sa KLP. Magapan ng balik ako pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahin na sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang sunod sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 4512.
Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone ukon telepono kag nagapakilala nga anak ukon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa? Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag ukon email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sapiak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan ukon iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinhanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS kung maggamit sang syringe ukon ringgilya nga nagamit sang may kaangay nga balatian. Naganerbiyoso ukon bayolente man nga mangin kabangdanan sang aksidente ukon kamatayon sang user ukon sang iban nga tawo. Makahimo sang krimen. Para masustiner ang kagastuhanan sa iligal nga droga, nagapangawat ang iban nga mga drug user. May iba naman nga nagasulod sa prostitusyon, sugal o kung nagahimo sang krimen nga makapalala sang sitwasyon. Makaapekto sa paminsaron, pagkapraning, ukon paglain sang paminsaron, ang pila lamang sa mga balatian sa panghuna-huna nga dala sang iligal nga droga. Pwede ini nga mangin kabangdanan sang kamatayon sang user ukon sang iban nga tawo. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Tig-ilinit na mga kabombo. Dry season na diri sa aton. Mayo ini nga tiyempo agod maglagaw upod sa mga biyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadalas ang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga manging komportable kag hilwa? Ngayon, may winner tayo. Second daily draw winner for today sa ato ni promo Buena Mano Salvo, year 17. Makinig ng maigi dahil i-announce na ang daily winner sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Our second daily draw winner for today, magadaog sang 500 pesos na cash and of course, ang brand new nga limited edition sang Bombo Radio Transistor Radio. Wala naka-lock in sa isa lang ka-estasyon, free dial. May chance pa nga madugangan sang 500 pesos kung makadala ini siya sang radyo nga naka-lock in sa isa lang ka-estasyon. Ang ato yung second daily draw winner is from Uton, Iloilo, taga Kabanbanan, Barangay Kabanbanan, Uton, Iloilo. Oy, nadumduman ko may ara kita dira sa letter sender sa Barangay Kabanbanan, Uton. Ang iyang proof of purchase, Bioderm Germicidal Soap. Very young pa, only 19 years old. Congratulations. Come over na. Chris Ann Balunes. Again, Chris Ann Balunes. Ang Barangay Kabanbanan, Uton, Iloilo. 19 years old. Ang proof of purchase is Bioderm Germicidal Soap. Congratulations. And now, balik kita diri. Ari na ang sulat sa ato ni Miss G. 30-second story with pictures. Thank you, Gid. Dearest, Tita Regine.
Maayong hapon, Tita Regine. Ang sulat ko subong, do continuation ini siya sa 31st story ko. Pero butang ko lang sa 32nd story para kalabot ta, isa kagatos. No. Hindi ni siya considered. Continuation na lang ni. Joke, pati syempre, para hindi ka ayawan basa. By the way, tita, pasensya ka na, kaya tinalipatan ko galibutang opening salutation, ang iban ko nga letters, siguro mga 3 or 4 letters gid ay. Kaya na ko lang na-notice, sang wala ko nabatian ang Dear Tita Regine, pagbasa mo sang sulat ko. Hehe, may problema. Tapos kin-check ko ang mga na-send ko, ay wala gid man gali na butangan, pero sige lang, may greetings man tita. Oo So I will start na. Tita, sa nga to pa ako sa Gimaras, sa na-mention ko na, permi ako nagatabid or nagaupod kay Papa C kung maglawig siya baka or mangahoy. May isa na kalalaki nga taga dito man sa among tita, si Bordigol iya name. Baw, siya gitong ginahadlukan ko tita, kay may inagyan sunog ang liog niya. Hasta sa guyan niya. Tita, kalain balos ang inagyan, do keloid, na super thick tita, tapos do medyo gatingig siya. Di kun bata ka abi tita, do mahadlo kagid man sa iya. So one time tita, baw, nasugatan siya namo ni Papa C. Baw tita, grabe ang tapik ko kay Papa C. Ang bal ko, ara naman si Bordigol, Papa, abaha ako pa, dasiga. Baw, that time tita, may mga dala si Papa C. Hindi niya ako maaba. So ang ginhimo ko, gintabunan ko lang akong mata para wala ako may makita. Then, sa nakalumbos na si Bordigol, hambal ko, mabalik na lang ako puli sa balay. Baw, ginsunlog ako ni Papa si tita, hambal niya, sige, balik to. Kay masugatan mo naman dagani si Bordigol Baw, nagwawaw ako ya tita sang hibi. Tapos nagpungko sa hilamon, kag nagkisi-kisi. Hambal ko sa iya, ikaw na lang tulakat, hindi na ako mag-upod sa imo. Then, ginpakalma ako ni Papa C. Siling niya, malakata, manguha kita kasoy kag bunga. Uyon mo na, hindi bala? Nagtango man ako tita, kag nagtindog. By the way, gina-flash na nato ng mga pictures. So, wow, all green. So cool to the eyes. Nami isang lugar. So, amo ni siya ang lugar nga imo nga gindak-an. So, gintrapuhan niya dayon luha ko, kag ginusong, kay parabisan, may dala siya. Hindi siya mabudlayan. Kay ara man ako sa tangkugo niya tita, nagatungtong. Maniwang ako sang una. So, mag-an lang ako. May best pagid na tita, nga nagapang-arado si Papa C. Di gusto ko tita, magsakay sa karbaw. Baw, hindi gina siya magsugot. Kay mainit. Tapos basi mahulog ako. Isa ka best tita, may tinday siya nga nakalawig. Tiyambal ko, dira lang ko pasakya sa tinday mo, kay handong na daya. Nagsugot man siya tita, pero dasig lang. What he did was, ginhakwat niya lang ako, kagintungtong sa likod sang tinday. Tapos 2 minutes lang tita, ginpapanaog niya man ako dayon. Hambal ko, wala mo pagani, ginpalakat tinday mo, ipapanaog mo na ko. Gina-explain niya tita, nga hindi amo nakabaskog ang tinday, huuman. Kag basi mahulog ako kuno, kag mabali. Naglakat na lang kami. Balik puli, tita. Tita Regine, may times man na nga nag-play ako upod sa mga tiya, kag tiyo ko sa pakaisa, nga pila lang kay years ang namagulangan sa akon. Sus, tita, isa ka best. By the way, I don't know kung pwede ni ma-mention. Kung hindi, i-leave na lang. Do pwede. Baligin try niya manigarilyo gamit ang lukay na balatita. Lukay gidya, do kapre, no? Gipilo-pilo niya, tapos ginsindihan. Then ginsuyo pang aso, nga daw sigarilyo, tita. Baka tunto. Tiyang ba sa iba namon nga upod ng mga kabataan, tistingan taman, bi? Baw, pati ako nag-try man, tita. Abaw, puwerte, kasangit sa ilong. Why, na kami nagliwat, tita. Nagkinulbaan ako, kami nakakita sa amon. May isa nga naghambal nga, baw inday, nag-intra-intra ka da? Ari mo ay, isugid ta ka kay mama mo, V. Baw, tita, dayon ko dalagan puli. Pero wala man nakabalo si Mama V. Ayun na lang, ha?
So dugang ko na lang di tita ang pagtarag ko sa talamnan. Nara, okay ka namin sa talamnan, yun no, kanami tulukon, all green. So dita dugang ko ang pagtarag ko sa talamnan, lalo na ako nagainulan. May batasan ako halin sang una, sang bata ako nga permi ko ginabasa akong tiil tita. Kag nadala ko gidna as sa subong. May times nga hindi ako nakatulog kung hindi ko malotionan akong tiil. Basta, making my feet wet makes me feel better, tita. Haha. Nalipat ko sang disorder nga ini, pero may tawag ini, tita. Na-search ko na ni sang una, pero nalipat na ako. Kasi trench foot dye ang imo nga namin or immersion foot syndrome. Amo ni siyang condition that can occur when your feet are cold and wet for a long period of time. Magid man Nag-research man ko So balik sa mahilig ako magkutaw sang tiil ko sa basa. Bawgin lanag ako tita kahapdi. Di syempre si Mama V naman nagabulong Tapos kung mag-inulan, gahimo kami na ni Mama V sang paper boat. Tita siya nagtudlo sa akon. May part na sang suba nga lapit sa balay namon tita. Kag kun mag-ulan, daw medyo tinaw ang tubig. Bale, dira ko na napalutaw ang paper boats nga ginahimo namon ni Mama V. Pero si Papa C na upod kuya sa mga amo-amo na ang activity kay hindi na mahilig si Mama V. Ti ginahimuan niya ako na tita sang ball made sa buri. Ti syempre ang ga-play kami naman ni Papa C. Enjoy man ako tita sang una. Ang iban, sa sunod ko naman tita share hala ka amazing. Damo naman ako na dumduman tita. Honestly, before ako na mag-start sa sulat ko, wala pa ako nakabalo sang content. Hasta nga kumbaga, it suddenly comes out naturally. Kag once masuguran ko na, ay doga tuloy-tuloy na tita. Kag nagaka-recall ko na ang past. Kadamo ako na-discover through writing, Tita Regine. Hala ka nami, gali no? O sige tita, I will keep on doing this, basta may tiyempo lang. Hihi. Actually, super busy ako tita, pero do hindi kompleto si mana ko abi kung hindi ako makasulat. Sa tanan nga nagapamati dira, nga wala pa nakaagi padala sulat sa KLP, I am encouraging you all nga makigbahin man sang inyo kasaysayan. Kaya it's one of the best feelings once na-share nyo ang mga inagyan nyo sa kabuhi, lalo na ang childhood nyo, love life, life experiences, kag kung ano pa dira. Believe me, makahelp ini sa pag-relieve sang stress nyo. Make it a hobby, kay ti namin man ini, pampasharpen sang aton memories. I'm saying this, kay tested and proven ko na ni, since I started writing sa KLP. So, go na. Sulat-sulat, samtang nagapangapi, para mas mangin productive adlaw nyo. Excited kami mamati. New stories halin sa mga new nga letter senders. Tita itakop ko na ni, kay ma-prepare na ako lessons ko. God bless always. Mwah, hugs, love, love, love. Warm regards, Miss G. Kag about sa pictures, ari, hi tita, these are the pics. Hindi lang namin mga shots, pati tsura ko, haha. Ang sa farm tita, bali, nagmask lang ako diri sa iban niya pics, kay arte lang. Ikaw pa ya. Pero pag libot-libot ko, enjoy ko gid ang fresh air. Samtang gapaliwaliwa sa talamnan. Nami ang weather, kay hindi mainit. Nakikiayon gid ang panahon sa emote-emote ko, kag moment. Wow, beautiful sa iya diri, oh. Daw glass skin ang face. Char. Bali tita, diri ako permi ginadala ni Papa C. Maglawig siya baka, mag-arado, maglibot-libot. Samtang nagausong or nagaaba ako sa iya. Kay ridlaw. Lapad-lapad, ini tita, mga 1 hektarya guro or more, katahom gid no. Baw, ako na ara ka dira. No, makamuni-muni ka gid. Tapos dako man di ang party ni Papa C tita, kaso since wala may nanubli, so napatay siya, nagkadto lang sa utod niya. Hasta nga ginbaligya sa hinablos niya nga lola ko man. Ti sila na now, tag-iya sang iba nga parts sang duta nga ni. Sad. Kung balaan ko lang sa una magpekorar kag magproseso about sa duta,
Tani, may napanubli pa ako, bisan gamay lang, no? Nugon, pero okay lang. Tapos may isa pag hindi ka pick sang farm, nga bag-o lang natamnan, kag hindi tama ka green, tita. Tapos may mga pamalay sa unhan, where is that picture? Bale, amo ni nga farm na agyan ko pakadto sa school sang una, sang grade 1 pa lang ako. Ginatamnan pa lang ko na daw hindi green. Mamo Chris. Picture nga ginatamnan pa lang may mga pamalay tapos daw hindi green. Okay. Nagalatay ako sa kahon. Ang sa may nipa, tita, or pungo, ginadadlaman ako na diri ni Papa C sang una. Diri niya ako nakuhaan sang nipa fruit. Ay, may fruit kali ang nipa. Pinakaon. Isa na sa mga faves ko before. Isa may tubig. Ama na siguro. Atong daw may pathway. May tubig na di subong mala kay summer. By the way, correction sa mga previous ko nga letters, nipa, gali ni tita, hindi buri. Sorry. Tapos ang ginahimo nga ball ni Mama C sa akon, made gali ato sa dahon sang lubi, tita, hindi man sang buri. Haha. Buri ang tawag ko, kay siguro mo na nagtatak sa utok ko sang bata pa ako. Bobo bells, haha. Ginaas ko si mama, pati ang tiya ko, kag mga lolas ko man didto, kung ano tawag. Tinipa gid man. Ang pic nga may bata nga naka-blue, picture nga may bata nga naka-blue, where is that? Dira kami nagadalusos sang una, tita. Gamit ang paklang sang lubi, kay dulhugo na da nga part, pero now, alagyan na ina siya. Ang pics nga damo trees, hilamon, kag daw masiot, dira ako gapanuhot-nuhot, tita. May mga tino-tino na da, kag bugnay. Tapos ang puno sang langka, tita, tigulang na ni katama. Wala pa ko natawo. Ari na ni. Hasta now, ari pagyapon. Samtang ginatangla ako ni, dumduman ko naman si Papa C. Every time, gapaningit di siya sa mga luto na. Then, ang sa may mangga, tita, nga na, ginhimuan na tree house. Ang tag-iya, nakita ko nakikita ang tree house. Dirigid ako yan nag-moment, kag naghibi, kay dumduman ko gidya, tanan, sa past, especially, sang ginaduyan ako ni Papa C. Bako dabi sa mga branches, damo ko di memory sa mangga, tita. Tambayan at dinamon. Hindi ko ma-explain ang childhood nostalgia nga na-feel ko. Di na itong mangga, Bambo Chris? Pila na gid ako ya ka years, wala ka balik diri sa place, tita. Grabe, I missed everything. I miss Mama V and Papa C, lalo na sa makita ang bilin nga hollow blocks kag iban nga parts ang house namon nga until now ara pa. Tita, sa pic nga may hollow blocks, Bombo Chris ang partner ko din na to. Bombo Chris na picture ko nung may hollow blocks. Kag damo na puno sang saging, now amo na di na istara namon, tita, sang una. I was yearning sa happiness nga na-feel ko sa place, although grabe gidya ka nostalgic. Ang feeling nga makita ko ang bata nga ako samtang ginahimutadan ko pa. Or samtang ginahimutadan ko ni. Dumduman ko pa ang berha, kundiin, pero mi ako gapungko, kag ginapungos ni Mama V. Pwede lang nato na flash siguro, no? Ining mga ginapang mention niya, atong may tree house, nga puno sa mangga, kag may hollow blocks. So, balit itang palibot sa balay namon sang una, laban, mga puno, like puno sang kasoy, paho, serguelas, suha, kamonsil, kag iban pa. Wala ko na nakuhaan pic sa iban, kay may mga changes na, kag iban na tapas na ata. Then, pagwa sa kitchen namon, farm, kag mga puno man sang kahoy ang view. Kung ara kami sa dalong mangga, same man ang view nga makita, tita. Natawhayan, gidya utok ko, bisan kadali. Pagbisita ko to sang Sunday. Ato ka to gali, sang Sunday. Okay, kita ay how. Joke. Happy pagkita ko, tita, kay hambal sang isa ko ka lola. Kung gusto ko daw magpatindog balay, sa ginbalayan man, kanday Mama V, kag Papa C sang una, pwede gidaw. Oh, go! So gusto ko man i-consider, kaso basi masubuan na ako dito. Kag adlaw-adlaw nga maglong sa ila.
Bale, tulupaday to balay, mga lola ko tita, mga balo na tanan. Hehe. Mga hinablos na sila ni Papa C. So thank you so much, kid Tita Regine. Again, this is Miss G. Well, Miss G, again, thank you man sa mga pictures. Kung sa beautiful na picture mo diri, solo picture mo do Koreana, gali mo beauty gid sa picture nga ini nga gipadala mo di glass skin, flawless. Well, anyway, yeah, I can feel you. May mga times din naman, ano, you would feel nostalgic, especially kung may mga madumduman ikaw nga ginhimo ninyo sa nga gagmay pa kamo, and even sometimes no ako bisan smell lang, there are something about the smell, no, as in that would remind me sa nga bata pa ko or sa mga nagliligad, di ba, no? Or kung kaisa bisan isa ka spot lang na, and then madumduman mo dayon ano nagkalatabo sa ina nga lugar sa gagmay pa kamo, and especially, no, when you were with the people that you love so much. So naintindihan ko gid. Every corner, every nook sang inyo nga balay, tanan may mga stories to tell. Even ang mga puno sang kahoy, ang mangga, ang mga kalubihan, ang kanipaan, I know it. Ba't ka namin bala sa inyong nga lugar, no? Kalapad-lapad, di siya katama. Looking at them sa mga pictures makes me feel so blessed. Nga ma-enjoy mo ang ini nga mga scenarios. Kag ikaw especially, no? Enjoy the times nga ti makapamasyar ka pa da, maka-istorya-istorya ka pa sa mga people that you have been sang gamay pa ikaw, mga paryente ni Mama V mo, kag ni Papa C mo, and then ma-share ka daliwat sa mga lugar, no? Kung sa diin, damo kagid sa mga madumduman, kung diin ka mo nag-play, kung diin ikaw ginaba, kundi ikaw ginbakol. Joke lang. Well, anyway, thank you so much, Gid. I really appreciate all the pictures that you sent here. Dumaingan nyo kagid dong, magkadto man sa uma, or even, siguro, mag-star dito sa uma. Kanami, Gid. You are so blessed. Nga may amo ka ina. Nga lugar nga nadakuan, kag pwede nga mabalik-balikan. Salamat, Gid, sa imo, Miss G. Our time is 6 minutes after 3 o'clock. So mga kabombo, I hope nag-enjoy ka mo, and I hope na-inspire ka mo nga mag-share man sa inyong mga istorya. Kay luyag nyo man, ang next story nga ato nyo basahon diri would come from you. Gani isulat ang mga istorya ninyo dira, and then i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or ipadala lang sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Siyempre, tomorrow, liwat kita nga mag-enjoy sa mga beautiful stories diri sa KLP. Salamat, Gid, for your time and presence and for the stories that you shared. Sige, hapon ninyo lagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you tomorrow. Good afternoon and God bless.